Time, 54 minutos na nakaligan sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakadra ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Oktubre 4 tuig 2022. Sa aton siniyang mga Oktubre 5 na kita galay. Sa aton siniyang mga kabumbo lipat-lipat bumbot sa pero ang hindi ko yung malipatan aryo ang Christmas countdown. 81 dias na lang kag Pasko na. Halos tanan kita nagaisip sini kay man kabalo naman kamo kung Pasko na madamo sa regalo, gifts nga mag-abot sa inyo. Pero mas maayoy ako kung ikaw naghahatag sang regalo mo kay kung Christmas, it's better to give than to receive. Live kamalang taong Bombo Hanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapauna mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com. Ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini mo lagari mo ang kurban, Bombo Cham Blanco Hover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Oktubre 5, subong ginasaulog naton ang Teacher's Day. Happy Teacher's Day sa tanan sining mga manunudlo. Wala sang bumbutsam kon wala sang mga manunudlo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, kung ano man ang estado mo sa kabuhi, wala ikaw nakalabot dira kung hindi tungod sa imo nga mga manunudlo. Gani aton giniginabi-abi kag ginasaluduan ang tagsa ka manunudlo. Dugang pa or sa kaangot nga balita sinisaton niya nga mga kabombo sa may alma mater kumana sa West Visayas State University. Sa aton sini nga mga kabombote nag-celebrar man sila sa Teacher's Day dito. Kag ginsorpresa pila ka mga professor kag mga manunudlo. Sa iban pa nga mga balita, ang isa sa mga biktima sa Estancia Massacre nga si Floyd Fernandez gindala na sa uli sining palahuayan. Apang ang dalagan karon sa kaso sa investigasyon sa Special Investigation Task Group daw idulong man sang SITJ sa ulihing palahuayan. Kaya hasta subong nagahulat sila sa gihapon sa affidavit sa pamilya sa mga biktima. Ang pamangkot nga nagahulat sila kay pulis sila. Pwede man sila bala maka-establisar sa kaugalingon nila nga panghusisa kag padulong sa tagsa kapuloy-an sa mga biktima kag makigistorya sa pamilya sa biktima. Nga hindi na nila mahimuaw sa aton sini nga mga kabumbo. Amo lang dako karon niya nga palamangkutanon. Dugang pa nga mga balita diri sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto. Ang Department of Public Works and Highways ipatawag sa City Council agud nga mag-update sila sa sining mga ongoing projects kag mga natapos na nga mga proyekto ginpang-award sa syudad sa Iloilo pero hindi man operational, wala man naga-function. Sa aton sining nga mga kabumbo, dugang pa nga mga balita diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto, istoryahan naton speaking sa mga proyekto. Kumusta na ang Ungka flyover? Sa aton sinimatag palamati. Ano ayhan ang butsilingon sang 3 kasimana man? Basi ko nang namin bala ni Engineer Alfruto 3 kasimana kag ini sila mag-aumpisa sa pagbutang sang suring. Lain guro paghangop sang kadaman nga sa sulod sa 3 kasimana maobra na ni nila ang suring. Ambot silingon guro sang 3 to kasimana nga after 3 weeks amo pa lang pagsugod sa pag-obra sa suring. Sa aton sini nga mga kagabi, as per information sa aton sini nga mga kabombo sa mga nagaagi dira
labay dira masami sa halos sa matag adlaw. Dira iya sa may Ungka flyover. May mga ginapang welding na to sila kuno nga madalagko nga kabilya. Ang kadalagko nga kabilya, dalagko nga steel. Kag may kun gabi kuno, may mga nagasulod dira nga mga mixer. Di laban-laban siguro yung unod sa mixer simento Alang-alang man ang mixer mga unod hangin, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang pasalig sa DPWH kay Mayor Jerry Treñas 1 month or 1.5 month. Sa aton sini karon niya mga kabumbo nga maplastar o kung makayo nila ang mga depekto, no? Kag problema nga kung saan nagtugas ang perwisyo sa mga motorista dira sa may Ungka Pavia kag Ungka Haro man sa aton sini karon nga mga kabombo. Dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sini aton panumbalikan sa paday nga pagpalayag sa Bombo Aray Sauto pagkatapos sang Bombo Network News. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga Buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Oktubre 5 taong 2022, 81 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong presyo ng Noche Buena items mahigpit na minomonitor ng Department of Trade and Industry. Pagtaas naman ng mga bilihin o inflation rate, bumilis ang pagtaas nitong nakalipas na buwan ng Setyembre. Ayon yan sa Philippine Statistic Authority. Ang amba ng mga mambabatas na magkaroon muli ng veto spree sa pending bills. Pinawi po ng Malacanang itong si Executive Secretary Bersamin. Wala pang nare-review na veto message. 2023 budget deliberations naman sa Senado inaasahang matatapos sa Nobyembre. Target malagdaan ang pambansang budget sa Disyembre 15. At sa ating sports, balita itong Filipino-American head coach ng Miami Heat na si Eric Spoelstra. Pinili ng mga NBA general managers bilang best head coach sa papasok po yan na bagong season. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Babantayan daw ng Department of Trade and Industry o DTI itong presyo ng mga Noche Buena items ngayong papalapit na ang holiday season. Ayon po kay DTI Assistant Secretary Attorney Ann Claire Cabotchan, mayroon man silang makitang pagtaas sa presyo ng kanilang tinaguriang seasonal products ay bunsod na rin ito ng iba't ibang kadahilanan. Ilan na dito ay ang oil price hike, ang transportation cost, pati na itong foreign exchange lalo na't patuloy ang paggalaw ng piso kontra pa rin sa dolyar. Inihayag naman ni Cabotchan na pakiusap ang mga manufacturers alang-alang sa consuming public. Dagdag pa ng DTI official, mayroon talagang mga manufacturers na hindi ginagalaw ang kanilang presyuhan sa kanilang mga
paninda dahil na rin sa pagtugon sa kanilang pakiusap na huwag nang magtaas. Sa ngayon ay maganda pa naman daw ang supply ng mga Noche Buena items na mabibilis sa merkado lalo't ilang araw naman bago sumapit pa itong Kapaskuhan. Samantala naman ang pagtaas ng mga bilihin o inflation rate, bumilis ang pagtaas nitong nakalipas na buwan ng Setyembre. Ayon yan sa Philippine Statistic Authority. May pag-uulat si Bombo Chil Emprido. Ang pagtaas ng ilang mga bilihin kung kaya bumilis din ang paggalaw ng inflation sa bansa sa kakalabas lamang na report ng Philippine Statistic Authority o PSA. Ayon kay Undersecretary Dennis Mapa, ang National Statistician and Civil Registrar General ng bansa, bumilis umano ang antas ng paggalaw ng bilihin at mas tumaas ito kumpara sa buwan ng August 2022 na mayroong 6.3%. Samantala, nasa 6.9% naman noong buwan ng September na may average o kabuuan na 5.1% simula Enero hanggang Setyembre nitong taong kasalukuyan. Batay pa sa paliwanag ni Undersecretary Mapa, pangunahin sa ilang kadahilanan ay ang mas mabilis na pagtaas ng food and non-alcoholic beverages na may 7.4% inflation at 70.6% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Ito nga ang mga pangunahing nag-ambag ng pagtaas ng pangkalahatang inflation, kabilang na ang presyo ng gulay, asukal at tubig banana. Gaya rin ng gulay na talong, may 3.5% inflation mula sa negative 2.5% inflation mula 2% noong August 2022. Ang presyo naman ng isda and other Okay. sa 9.1% ngayong Setyembre 2022. Dagdag pa rito, malaki rin ang itinaas na inflation ng asukal na mayroong 26% noong August at 30.2% noong Setyembre 2022. Kasama na rin dito ang housing, water, electricity at gas. Ang pangatlong commodity group naman na nagpakita ng mataas na antas nitong Setyembre ay ang mga restaurants and accommodation services na may 4.6 inflation at 6.5 shares sa bansa. Nabanggit rin ni Undersecretary Dennis Mapa ang issue patungkol sa fare hike. Narito nga ang kanyang pahayag. Hike, jeepney fare, and in fact, doon sa transport commodity group, medyo tumaas yung ating inflation rate. So, yung expectation ng PSA ay tataas din ito nitong month ng October. Kung ano yung effect niya ay hindi pa namin na-compute, pero for example, ang ating transport subgroup, ito ay nasa 14.5% for area for nationwide, 14.3% sa NCR at 14.6% sa areas outside NCR. So we are expecting that this would increase a bit dito sa month of October. Thank you. Ayan nga ang naging pahayag ni Undersecretary Dennis Mapa. Bombo Gerald, Bombo Jane, patuloy pa rin namang binabantayan ng Philippine Statistic Authority o PSA ang inflation sa mga susunod pang buwan. Live mula rito sa Pasay City. Ito si Bombo Chilimpido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa radyo, Bombo! Sa dagdag pang balita, nababahala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nangyaring pagpaslang sa media personality na si Percy Lapid. Sinabi ni Senior Deputy Executive Secretary Hubert Guevara na inatasan sila ng Pangulo na alamin at i-monitor ang development sa imbestigasyon ng kaso. Ayon pa kay Guevara, nakausap na niya ang ilang matataas na opisyal ng pambansang pulisya at sinabing limikana ng task force ang Southern Police District para tutukan ang imbestigasyon. Gustong malaman ng Pangulo ang punot dulo at motibo na nangyaring pagpatay kay Lapid. Pinatutukan na rin anya ng Pangulo ang kasong ito ni Lapid sa Presidential Task Force on Media Security. Ito namang pangamba ng mga mambabatas na magkakaroon muli ng mga veto spree dito sa pending bills. Pinawi po yan ng Malacanang at itong si Executive Secretary Bersamin. Wala pang nare-review raw na veto message. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Good news ito para sa mga mambabatas sa Bombo Gerald, Bombo Jane sapagkat wala tayong aasahan na panibagong veto spree o yung sunod-sunod na pagbito ng mga panukalang batas
dahil nga ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos wala naman daw B2 message na dumadaan pa dito sa tanggapan ng Executive Secretary. Ayon nga kay Executive Secretary Lucas Bersamin ay inaasahan na yung mga pending dito sa Malacanang ay masusing pag-aaralan ng Pangulo at on time ito ay mapipirmahan at may isa sa batas. Ganon din naman ang sinabi ni Deputy Executive Secretary Hubert Guevara na siyang atasan na tumingin at kumilatis doon sa ilang mga usapin, lalo na yung legal aspect ng naturang mga nakabinbin na panukalang batas. Matatandaan ng SIM card registration bill ay una nang nabito dahil nga sa ilang probisyon na lumalabas na questionable at hindi magtutugma doon sa umiiral ng mga patakaran sa ating bansa, lalo na yung aspetong pagiging constitutional o unconstitutional ng nasabing batas kung sakasakali ito'y may sasakatuparan kalakip ang ilang mga probisyon na magiging kontrobersyal. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mga pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin at Deputy Executive Secretary Guevara sa kanilang pahayag. Wala pa kami pinag-aaralan na bito dito. Sa amin dalawa. Most likely. Very probable. Most Very probable. probable. We'll just have to... Ay namin yung pangunahan ng Presidente. Of course, there's also... Probable. Probable. Alam nyo kasi mga ganyang signing, you must presume the good faith of the two houses of the legislature, and when they submit to the President for his signature any piece of legislation na pagdaanan na nila, the probability is high that the President will agree with them. It's very seldom naman ang dito Bahagi yan ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ni Deputy Executive Secretary Hubert Guevara. Kaugnay pa rin ng naturang mga development na nakabinbin ngayon yung mga panukala sa tanggapan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kanina ay pinangunahan naman ng Pangulo ang aktibidad dito pa rin sa lungsod ng Maynila, kaugnay doon sa mga aktibidad ng Department of Environment and Natural Resources. At bukas ay usaping agrikultura naman ang tututukan ng Pangulo para sa kanyang mga aktibidad na pupuntahan. Bombo Gerald? So ilang dahil mayroon ng dalawang nauna na talagang pinirmahan na priority bill, Bombo Dennis, at 23 na itong mga priority bill ngayon na dapat pirmahan ng Pangulong Marcos. So yung dalawang nauna na sinasabi, Bombo Dennis, kailan kaya ilalabas ito yung resulta or yung update dyan, Bombo Dennis? Well, sa lalong madaling panahon, ayon dito kay Deputy Executive Secretary Hubert Guevara. Pero sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, huwag daw pangunahan ng Pangulo. Mangyayari ito sa kumbaga sa tamang pagkakataon. At yan naman ay may sasakatuparan bago pa man yung mga lakad ng Pangulo. May aktibidad naman ng Pangulo doon sa bahagi ng Thailand sa susunod na buwan. So yan yung antabayanan natin. Pero bago daw yung mga lakad ng Pangulo, titiyakin na naasikaso yung mga pending bills para ganap na itong maging batas sa lalong madaling panahon. Anyway, kung hindi man pirmahan ng Pangulo at hindi rin naman i-veto, nangahulugan na magiging ganap pa rin batas sa naturang mga panukala dahil magmamature ito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Palasyo, Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Tiniyak po ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa United Nations Human Rights Council ang pagsisikap ng Pilipinas na palakasin ang mga mekanismo ng domestic human rights. Sinabi ng Philippine Mission sa Geneva, Switzerland, na isang pahayag ng personal na ipinarating ni Secretary Remulla ang katiyakan sa kanyang pagkikipagpulong kay UN Acting High Commissioner for Human Rights Nada Al-Nashif. Binigyang diin ni Remulla ang mga reforma ng Department of Justice sa pag-decongest ng mga kulungan at ang pagpapalaya noong nakaraang buwan ng 371 detainees na nagsilbi sa kanilang mga sentensya po mula sa mga bilangguan sa buong bansa.
ipinaalam din niya na ipagpapatuloy ng Department of Justice ang mga pagpapalabas at gagawa din ng mga hakbang upang palakasin ang programa sa proteksyon ng mga witness. Sa pulong sinabi ng Philippine Mission na kinikilala ni Al-Nashif ang pagsisikap ng Pilipinas na tugunan ang mga issue tulad na lamang ng enhancing accountability, itong pakikipag-ugnayan sa United Nations at human rights-based approach sa pagkontrol sa droga. Kasalukuyan na mumuno si Remulla sa delegasyon ng Pilipinas na lalahok ngayong araw dito pa rin sa Enhance Interactive Dialogue ng Pilipinas po sa United Human Rights Council at ang Revalidas sa International Covenant on Civil and Political Rights sa Oktubre 10 at 11 doon pa rin sa Geneva sa Switzerland. Samantala naman ang paglabas ng shoe cause order ng Supreme Court kay Lauren Badoy, welcome sa Makabayan Block. Ang ACT Teachers Party List naman patuloy na isusulong ang pagtaas ng sweldo ng mga guro sa bansa. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Patuloy na isusulong ng ACT Teachers Party List ang pagtaas ng sweldo ng mga guro sa buong bansa. Ito ang binagyang diin ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa panayam ng Bombo Radio. Sinabi ni Castro, dapat lamang suklian ang mga sakripisyo ng mga guro, lalo na at nasa pandemya pa rin ang bansa. Binigyang diin ng mambabatas na hindi sila titigil kalampagin ng gobyerno hanggat itaas ang sweldo ng mga guro sa salary grade 19. Naghain ng petisyon sa Kamara ang ilang guro naman para ipanawagan ang pagpapataas sa kanilang sweldo. Malayo raw kasi ang agwat nito sa pasahod sa mga ka-level nilang nurse, pulis at sundalo. Inihayag din ni Castro na maging ang pagbibigay ng bonus sa mga guro ay naaantala din. Isinumati din sa Kamara noon nitong Martes ang petisyon ng higit 57,000 guro at education support staff para itaas ang sahod ng mga nagtatrabaho sa education sector. Hiling nila na ipantay sa entry-level salary ng mga nurse, police at sundalo ang minimum wage ng mga guro. Kasama din sa petisyon ng mga guro sa pribadong paaralan na humihiling na itaas sa 30,000 pesos ang kanilang sweldo kada buwan. Pakinggan natin ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa panayam ng Bombo Radio. Kapag diriwang na ito ng World Teachers Day sa ating pong mga gurong Pilipino, talagang nasubok yung inyong mga tiyaga, kakayahan at inyong commitment, dedication sa pagtuturo sa ating mga estudyante at siyempre doon sa pagpapaunlad ng ating bayan, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Kaya nararapat lamang na suklian ng lipunan yung inyong mga kabayanihan at ating yung kadakilaan. Samantala, welcome din sa Makabayan Block ang paglabas ng Supreme Court ng show cause order laban sa dating spokesperson ng National Task Force LCAC na si Miss Lorraine Badoy. Sinabi ni Castro, sumusobra na kasi si Badoy at wala itong takot na pagbantaan ang isang huwes. Muli, pakinggan natin si Representative Franz Castro. Paglalabas ng Supreme Court na show cause all order kay Miss Lorraine Badoy Partosa dahil nakita naman natin dahil parang overboard na siya, lumagpas na siya doon sa kanyang dapat na ginagawa at talagang yung mga sinasabi niya lalong-lalo na hindi lang naman ito unang pagkakataon na maaring makapahamak yung kanyang mga sinasabi. Yan si Representative Franz Castro. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Umapela naman si Executive Secretary Lucas Bersamin sa publiko na irespetara itong pagkakapribado ngayon ng buhay po ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez. Inahayag nitong makakabuting igalang ang estado ngayon ni Rodriguez matapos ang una ng naging pagbibitiw nito sa pwesto. Ayon pa kay Bersamin na kung anuman ang inilahad na dahilan ng pagbibitiw noon ni Rodriguez ay iyon po ay dahil lamang marahil ay maiging tanggapin. Dagdag pa nito na ngayon hindi na miyembro ng gabinete si Rodriguez, baka kabuting ibigay na lamang pribadong pagtrato sa kanyang predecessor at igalang ang pagiging pribado po sa kasalukuyan.
Kung maalala, nanilbihan lamang si Rodriguez bilang Executive Secretary sa loob ng 79 na araw, kasunod na rin ng ginawa nitong pag-anunsyo ng kanyang pagbibitiw noong isang buwan. Ang 2023 budget deliberations naman sa Senado inaasahang matatapos sa Nobyembre. Target malagdaan ang pambansang budget sa December 15. May pag-ulat live sa Senado si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerard, live tayo ngayon dito sa Senado kung saan ay nagpapatuloy yung mga pagdinig partikular ng Senate Committee on Finance kung saan ay gusto lang marathon hearings yung ginagawa na ngayon para mabilis na matapos yung deliberasyon ng mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang sa mga nagpresenta ng kanilang budget itong Center for Economic Development, particular mula sa mga UP o yung University of the Philippines professors at ilan pa. Ngayon ay nagpapatuloy naman yung pagdepensa nitong si Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople doon sa budget ng kanilang ahensya. At batay nga sa presentasyon ay umaabot sa nasa 3.4 billion pesos yung inaprubahan ng Department of Budget and Management na pondo ng DMW o yung Department of Migrant Workers. Bagamat ang gusto sana nila ay 7 billion mahigit yung kanilang pondo. At sinabi nga ni Senator Sani Angara, ang chairman ng Senate Finance Committee, na target nila na matapos sa loob ng Nobyembre. Actually, ang ibinigay ay 2 to 3 weeks ang magiging committee hearings at sa first week ng Nobyembre o sa Nobyembre 8 ay magkaroon na ng committee report sponsorship at dito sa plenaryo. At sa loob ng 2 hanggang 3 linggo ay magkakaroon ng debate sa plenaryo para sa approval at sa December 15 ay target nila na mapirmahan na at magkaroon na makumpleto na yung bicameral conference committee at bago matapos ngayong taon ay malagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung ating proposed national budget para sa taong 2023. So abangatin mamaya pa kung maaprubahan. For now naman, Bombo Gerald, ay naging maayos naman. Konti lamang yung mga nagtatanong ng mga senador at lahat ay aprobado, suportado yung hinihingi ng Department of Migrant Workers na budget nila at kulang pa nga daw kung tutusin dahil sa napakarami na problema, concern ng ating mga overseas Filipino workers. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Maihahabol yung timeline nila, kayang-kaya yan, Bombo Raymond, na ito sa isinasagawang pagdinig dito sa mga budget, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, Bombo Gerald, ay Oktubre 5 pa lang naman. So, by end, katapusan na Oktubre, ay tiyak yan, matapos na yan yung mga committee level na hearings, Bombo Gerald. So, sa Nobyembre naman, dito na isasalang sa plenaryo ng Senado para, kumbaga, for approval. So mabilis na lamang ito, Bombo Gerald. Wala namang masyadong kumbaga, mga opositors, mga oposisyon sa mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. So far, Bombo Gerald, so abangan natin na lamang dahil target talaga nila, lalo na si Senator Sani Angara ay veterano na ito, marunong nang magkumpas ika nga sa budget, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula pa rin dito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Health daw kasama na itong ibang ahensya ng gobyerno muling inilunsad sa publiko itong Pinas Lakas Campaign. At may report si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, pinangunahan ng Department of Health kasama ang ibang ahensya ng gobyerno ang paglunsad ng Pinas Lakas Campaign na naglalayong paigtingin ng muling pagtataguyod ng pamayanang Pilipino mula sa COVID-19. Sa mensahe na ipinabot ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario S. Vergere kay DOH Undersecretary Nestor F. Santiago, hinihikayat nito ang bawat isa lalo na ang wala pang booster shots na magpa-booster na kasabay ng paglunsad ng kampanya. Pakinggan natin si Health Undersecretary Nestor Santiago. Para sa mga hindi pa nakakatanggap ng kanilang booster doses, magpa-booster na po tayo dahil ang proteksyon hatid nito ay hindi lamang para sa ating mga sarili,
kundi pati sa ating mga pamilya at komunidad na kinabibilangan. Bombo Gerald, yan ang bahagi ng pahayag ni Health Undersecretary Nestor Santiago. Una rito ang Department of Health Metro Manila Center for Health Development, kasama ang Department of the Interior and Local Government o DILG, Department of Labor and Employment o DOLE, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at ang lokal ng pamahalaan ng Quezon City ay patuloy na pinagtatagumpayan ang booster shots campaign sa lahat ng mga Pilipino. Dagdag pa, ang Pinaslakas campaign ay ang paghikayat ng Marcos administration sa bansa nang sa gayon ay unti-unti nang makausad ang Pilipinas mula sa COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga balita na po sa probinsya, itong COMELEC naman dumipensa matapos i-disqualify itong si Albay Governor Rosal. Asawa nitong si Mayor G. Rosal ng Legazpi dahil pa rin sa spending ban. At may report dyan ang Bombo Radio Legazpi. Nagpalabas na ang Commission on Elections o COMELEC 2nd Division ng disqualification para sa nanalong alkalde ng lungsod ng Legazpi na si Mayor Carmen Geraldine G. Rosal dahil umano sa paglabag sa spending ban noong nakaraang eleksyon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Attorney Janrex Laujanco, ang tagapagsalita ng COMELEC, napatunayan ng komisyon na lumabag ang opisyal sa spending ban matapos itong sumama sa pamimigay ng cash assistance sa mga senior citizens at tricycle drivers noong buwan ng Abril na pasok na sa panahon ng eleksyon. Bagaman hindi pa umano opisyal ng lungsod si G noong panahong iyon, malinaw naman na nakinabang ito sa pamimigay ng cash assistance na maaring naka-impluwensya sa resulta ng eleksyon. Nilinaw naman ng opisyal na bagaman pinal na ang desisyon ng COMELEC 2nd Division, maaari pa naman na magsampa ng motion for reconsideration ang alkalde na posibleng maiakyat pa hanggang sa Supreme Court. Maaalalang una na rin na binabaan ng disqualification ang asawa ni Mayor G na si Albay Governor Noel Rosal dahil sa kaparehong reklamo matapos sa makumpirmang magkasama ang dalawa sa pamimigay ng naturang cash assistance. Namigay ng cash assistance payout ang si Governor Rosal kasama po si Mayor Rosal sa mga taxi drivers at mga senior citizens. Ito po kasing pamimigay na ito ay naganap during the 45-day period na ban kung saan bawal po maglabas ng pondo o tinatawag po itong illegal disbursement of public funds. Ang bagay na naging payag ni Attorney Janrex Laujanco, ang tagapagsalita ng COMELEC. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Education iniimbisigahan na nangyaring pananaksak ng isang estudyante sa kapwa nito estudyante doon sa Iloilo. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na pinaghahanap ng mga otoridad ang lalaking estudyante na nanaksak ng kanyang kapwa estudyante sa bayan ng Haniway, Iloilo. Ang biktima ay ang 17 anyos sa grade 12 student ng Haniway National Comprehensive High School at ang suspect naman ay si Junicio Bilaong, 18 anyos, residente ng Hanipaan Oeste, Cabanatuan, Iloilo at estudyante rin ng nasabing eskulahan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Leonel Salvilla, spokesperson ng Department of Education Division of Iloilo, sinabi nito na tinambangan ng suspect ang biktima sa labas ng eskulahan at binugbog. Nang nanlaban ang biktima, dito na at sinaksak ito ng suspect sa tagiliran. Nanawagan rin ito sa mga magulang ng suspect na tulungan sila upang mapasuko ang kanilang anak. We are still waiting for the official report from our school information coordinator, from our
school principal, no, and as per information mula sa ating school information coordinator, patuloy pa rin yung investigation ng ating school authorities, and they closely coordinate, no, with the Haniway PNP. Si Mr. Lionel Salvilla. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Losada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, konsistenta. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagpaputok ang South Korea at US military ng isang volley ng missiles bilang tugon sa paglulunsad ng North Korea ng ballistic missiles sa Japan. Sinubukan ng nuclear-armed North Korea ang isang intermediate-range ballistic missile ng mas malayo kaysa dati noong Martes na nagpapatas ito sa Japan sa unang pagkakataon sa loob ng 5 taon at nagudyok ng babala para sa mga residente doon na magtago. Nagsagawa ng sariling missile drill ang tropa ng South Korea at Amerika bilang tugon nito. Ang bawat panig ay nagpaputok ng isang pares ng US-made short-range ballistic missiles. Kinumpirma naman ng US at South Korean military na nabigo sa launching ang isang South Korean Yunmo-2 missile at nag-crash ngunit hindi ito nagdulot ng casualty. Bombo Sports News. Itong Filipino-American head coach ng Miami Heat na si Eric Spoelstra pinili ng mga NBA general managers bilang best head coach sa papasok po yan na bagong season. At ma-report si Bombo Alayza Eclarinal. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, napili bilang best head coach ang Filipino-American na si Eric Spoelstra ng Miami Heat sa ginawang survey ng mga league's general manager. Inilabas ng National Basketball Association o NBA ang listahan ng mga napasama sa nasabing survey ngayong 2022 to 2023 season. Nanguna nga si Spoelstra at pumangalawa naman si Steve Kerr ng Golden State Warriors. Sinundan naman ito ni Greg Popovich ng San Antonio Spurs at Monty Williams ng Phoenix Suns. Pumanglima naman sa pwesto sa survey si Los Angeles Clippers coach Tyronn Lue. Bagamat sa 3 taong sunod-sunod na napili bilang head coach si Spoelstra, hindi pa ito nagagawaran bilang NBA's Coach of the Year. Ito ay sa kabila na nabigyan niya ng kampeonato ang team ng 2 beses at nito lamang nakaraang season ay muntik na silang umabot sa NBA Finals. Narito ang kanyang pahayag. I think one of the most important things that we all have to think about is to start with a blank sheet of paper and be open, to how guys could be different, how rhythm could be different based on different combinations. I don't want to assume anything. At yan si Miami Heat head coach Eric Spoelstra. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At ang sports news ay initid po sa inyo ng Cherry Fur. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ngayon mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia sa Pasko, ang mga residente doon sa Peru ay nagsasagawa ng Chocolatadas kada Pasko. Ang Chocolatadas ay isang special event sa Peru kung saan nakikita-kita mga tao at umiinom ng mainit na tsokolate at kumain ng panettone, isang Italian Christmas cake. Ito rin anyang panahon na magkita-kita at magsama-sama ang pamilya at mga kaibigan. Sa ating Christmas countdown, 81 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Subong adlaw aton sining ginasaulog ang Teachers Day
Ini ang kaygayunan o kon ang tion agod nga aton man sini iyang pasidunggan, pasalamatan ang aton sini iyang mga manunudlo. Kay bangod man nga kun wala ang aton sini nga mga manunudlo, tiway kita makadangat sa kun anuman karon ang aton sini iyang estado sa aton sini nga mga kabombo. Gani ang tagsa ka mga bulutuan ang may tagsa-tagsaman kag nagkalain-lain man nga bahin sang pagselebrar sang Teachers Day sa West Visayas State University. Now, sa bahin karon sa College of Communication. Now, may ara man sila sang selebrasyon nga gin-preparar kag gin-sorpresa sa ila sini iyang mga profesor, sa ila sini nga mga manunudlo. I-check naton ang linya bala ni Bombo Ria Mumlan. Now, kag hibalon man naton kung ano ang mga gin-preparar kag pamaagi sa pag-sorpresa kag pag-celebrate sa Teachers Day sa mga bumulotho, mga estudyante sa College of Communications. Si Bomboria nag-standby. Bomboria sa report. Please come in. Sa ulog ang World Teachers Day sa mga manunudlo kag estudyante sa West Visayas State University sa buong adlaw. Sa pagkato sa Bombo Radio sa nasambit nga universidad, may yara nga mga nagtinumpok-tumpok nga mga estudyante nga naghahanda para sa ila sorpresa kay ma'am kag sir. May nakita-kita nga mga tsokolate, bouquet, balloons kag mga letters. Ini makabig nila nga gamay nga regalo man para idumdom ang mga sakripisyo kag dinunan nga gintudo sang ilang mga teach heroes. Ari pamatian ta ang pahayag sang isa ka professor man nga si Professor Dave Arthur Kimpo, Broadcasting Division sang West Visayas State University. I was saying earlier that it is very significant because at least this is the time, probably the only time, wherein we are recognized ang efforts namon ginahatagan sang pasidungog, ginakilala ang mga manunudlo kag mga maestro kag mga maestra sa bilog nga kalibutan. Many times we take it for granted the role of teachers in the lives of our students. But aside from the parents who are originally and supposed to be the first true teacher of a growing child, it is the teachers, be it private or a government teacher, it is their responsibility to continue education to a higher level. So you can just imagine that we spend more time with students than their own parents in the area of the academe or the academics. Now, being a teacher carries with it great responsibility because we project by example. And so if I say we project by example, it means to say that everything that we do in front of the students should be near as perfect as we can possibly be. We are being emulated. We are being regarded as examples. We are considered as the pattern. We are considered as the link between reality through our experience to the otherwise untried and untested aspect of lives of our students. So it goes beyond academics. It is also along practical application. Beyond the textbooks and the blackboards and the whiteboards and the projectors, so to speak, the experiences that we share with our students are also in terms of what we have gone through at a certain particular context in our lives. So kabugat sang amon nga responsibilidad bilang mga manunudlo, kag kami mismo ang dapat nga mangin aware. Bisan pa nga ang manunudlo tao lamang kag hindi man ini siya perpekto, may mga ara man siya sang mga kakulangan, hindi man perfect ang iyang life, but we have to force ourselves to become very good examples to our students. Many teachers forget that sometimes. Many teachers sometimes just live their lives as they are without having to curb or temper ang ila sining pag-approach sa estudyante. Ang ilang burdens in life mismo, ang ila sining mga setbacks, ang ila sining mga hugot, so to speak, ginadala pa nila sa classroom, which can be very, very sad. Kay ti hasta ang mga students naton, they learn differently kung mag-amo sina.
The one of the effective ways by which learning can become very, very effective is we establish a linkage. We establish a link with our students. So it is not proper ang maestro kag maestra kumo nga damo na nabalaan nila do ibutangin nila ang kaugalingon nila sa isa ka mataas nga pedestal nga hindi na malambot ang estudyante. No, it should be like they go down to the students level, correct them, remind them, guide them sa kung diin ang mga pitfalls, kung diin ang mga areas nga avoid. That's being a teacher. And also adding more to their knowledge, especially those that they need to learn for practical application in life. So sir, mensahe mo sa mga estudyante na ina-appreciate nila ang mga ginampong obra ninyo, ang mga manunudlo? Well, I do not know kung na-appreciate gid sang estudyante ang mga trabaho sa manunudlo. Not only the students, I do not know kung how much appreciation is there for teachers, from students, from parents, from the society, from the government. I don't know kung ano gid kadamo. Magpasalamat kita nga miara kita sang pag-celebrate sang World Teachers Day by UNESCO. At least makilala man bala ang mga maestro kag maestra ang ilang nga mga efforts. Kay sa estudyante siguro base more on the students siguro kiti kami ang nagakita na halos adlaw-adlaw. I don't know sa parents kag sa society kag sa government itself, no. Siguro hindi man ina malipod nga ang pagtudlo sa estudyante isa sa mga pinakaimportante nga mga bagay sa isa ka sosyedad, sa isa ka pungsod. So I just hope that your teachers are good for you, good to you, and that you can learn much from the teacher. And a good teacher will always take in corrections kung kinanglanon. Like from a student, for example, he should open to kung ano man ang reaction ng students, kung ano man ang view or perceptions ng students. Because learning is both ways, going both ways. It's a two-way thing. No? So amo lang na siguro masilingta kag ako nagadayaw gid ako sa mga fellow teachers ko man. Gina-remind ko man sila nga remember we are examples and be the best that you can be tomorrow. Mamuria? Kag kung pamangkoton man, Bombo Cham, kung ano ang mga paghanda ang ginubra sang pila ka mga estudyante sa pagsaulog sang West Visayas State University sang World Teachers Day. Today ito keyboard upod nanday Edward Banitic Palma, Trisha Nicole Gasakaw, sa isa ni sila sa mga second year tourism students sa nasambit pa ng universidad. Aton sila pamatian, Bombo Cham. This Teachers Day for our students is not just because Teachers Day kina-require ang students to give something or anything para sa ating professors, but it is our act or form of giving thanks or our form of gratitude and also honoring them as our professors because they are always there to be our guide and at the same time to be our light and inspiration despite of the challenges and the pressure that we are experiencing as a college student. And even though hindi namon subong residential, but we really made a way to at least show our appreciation and gratitude to our teachers even if it's through our simple way or simple deeds. Mensahe sa mga manunudlo nga nag-ubra, nagpamaagi para mag-impact kaninyo? To all the teachers out there, thank you so much for all your kindness, compassion, and hard work towards us. Kay damo kami natunan, it is true talaga na ang mga teacher is our second parents. So, maligayang araw ng mga guro. Actually, we just have a small time lang to prepare. We plan it to our GC. Nag-buy kami kang cakes, balloons, and create a message for our teacher through cards. So, bisan gamay lang siya, at least some of my classmates, us, make efforts to come back here even though nga hindi naman siya residents. Thank you. Haloan man, Bombo Champ, nga gintukod ang Oktubre 5 sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization bilang World Teachers Day. Ini man gintukod nila sang 1994. Kag sa subong makita man naton nga ginsaulog ini sa mga bulutuan. Bombo Champ. All right.
Ini si Bombo Ria Mumlan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Ria Mumlan sa imo sining follow-up report. Isa ton siniya nga mga kabombo, no? May specific date kita sa pagsaulog sa Teachers Day, but mas maapresyar siguro sa aton siniya nga mga manunudlo, no? Kag ila sini nga mabatyagan nga aton sila ginahatagan sa nga importansya kay sila ang nagamold, sila ang nagatudlo, nagahatag sang leksyon sa aton kung sa tag sa kamatag adlaw sa ila sini nga klasihan kita ang nagapamati. Pinagi lamang iya sa paghatag sang full attention kag focus sa klase sang isa iya ka manunudlo. That is one way of expressing sang imo nga paghatag sang importansya. At the same time, pag pasalamat man sa ilak, ngati tanan-tanan sini iya nga pasensya, no? Pulaw bugtaw, para nga makahatag sila sang matudlo nila sang maayong ila sini nga leksyon sa isa iya ka bumuluto. So sa liwat, Happy Teachers Day! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa, bangkay ni Floyd Fernandez, isa sa mga biktima sa Estancia Massacre, ang ginadulong na sa uli sining palahoyan dito sa Banwa sa Barotac Nuevo. May latest update man kita karon sa investigasyon sa Special Investigation Task Group. Kag ang sugpon sang separado nga investigasyon pagpangusisa sa investigative report section sang Bombo Radyo Iloilo sa sining Estancia Massacre, sandigman sa pakigangot, pagpanalawsaw sang Bombo investigative report section sa pila ka mga resource person, no? Kati nangin kabahin man sa pagdihon naton sining mga puntos sa aton sining mga kabombo sa sining Estancia Massacre. Balikan naton ini matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumang oras. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues.
Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sa Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Diri sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo diri man sa aton sining palatuntunan na bombo hanay sa udto. I-check na nato ang linya ni Bombo Lindsay Bade. May dugang announcement sa mga bulutuan nga sa karon ang nag-suspend sang paghiwat nila sang klase. Tungod man sa pag-celebrar sang World's Teachers Day o kon World Teachers Day sa aton sinikaron nga mga kabombo. Lakip na diri bantayan man kay pagkatapos niya aton nga patpat diri ang pagdulong na sa uling paluhayan sa isa sa mga biktima sang Estancia Massacre sa bangkay ni Floyd Fernandez. Kag kung ano ang latest karon investigation sang Special Investigative or Special Investigation Task Group Palibosfer. Si Bomolin si direktamente karon sa Kapitolyo. Bomolin sa report, please come in. Ito ka mga banwa bombochan sa may bahing sang probinsya sang Iloilo ang nagkanselar sang ila or nagsuspend sang ila yung klase subong adlaw in line sa celebration man sang World Teachers Day. Actually, ang bahin sa Lemery, amuni ang nagkansela sang ilang klase Barotac Viejo, Maasin, Carles, New Lucena, Estancia, kag Banwa sang Alimudjan. Napakigangutan rin naton si Mayor Lisil Seville, ang alkalde sang Banwa sang New Lucena. Kati apisar nga gina-suspend ang klase subong, may ara sila yan nga nakapreparar nga
selebrasyon para sa mga manunudlo dito sa may bahin sa Banwa sa New Lucena. That will be on October 20. Amo ni siya ang ilayang week-long celebration nga ginahalad or in recognition man abi sa pagpasalamat man sa mga manunudlo sa nasambit nga Banwa. Nagapasalamat man ini siya ang alkalde sa Banwa sa New Lucena sa tanan nga mga maestro kag sa mga staff man abi sa eskwelahan kag sa bilog nga probinsya sa Iloilo, hindi lamang dito sa may bahin sa New Lucena, bangod sa hinimuan man na pagbulig sa mga kabataan, especially pag-mold sa ila, kag di nahatagan sang kaalam ang mga kabataan agud nga malabot ang ilaya nga handom sa kabuhi. Yari bala pabatian ang pagpahayag ni Mayor Lisel Mondihal Seville sa aton siya mapakigangutan. Oo no, nag-issue kita executive order for the suspension of classes sa Badbilog nga Banwa sa Lucena. In line ni siya with the celebration of the Teachers Month. Bali, October 5, amuning highlights ang celebration, kag naka-base ini sa aton nga municipal ordinance. So that's why nag-issue kita executive order, naging-suspend natin ang klase diri sa Banwa San Lucena at all levels. Basta within the municipality of Lucena lang. Okay, both public and private schools na siya, Mayor? Yes, both public and private. Okay, magaresuman ang klase buwas nga adlaw? Yes, oo. Subong lang man na siya bali nga adlaw. Para lang na sa aton nga pagpasalamat sa mga maestra naton, no, sa tanan ng mga teachers, sa mga services man na ginhatag nila sa aton komunidad. Okay, pero ang Banwas, ang local government unit ninyo dira, may celebration man bala, Mayor, nga in recognition abi sa aton nga mga manunudlo? Balikon ang sa amon sa local government, iti may ara kami week-long celebration sa sining October in line with the Cry of Vilicon celebration. So dito siya namon ginupod sa October 20 ina. Pero ang subong niya sa mga schools lang para makaparticipate sila fully sa ila celebration dito sa school. So that's why nga suspend naton ang klase. Okay. Bilang pagdumduman subong Mayor sa Teachers Month, ang imo man abi nga mensahe sa aton man nga mga manunudlo, especially sa mga manunudlo dira sa may bahin sa New Lucena. No, okay. Nagapasalamat kita no sa tanan niya mga maestra naton diri sa Banwa San Lucena kag sa bilog man niya probinsya sang Iloilo. Kay tungod sang ilang mga bulig kag hinimuan sa aton mga kabataan, nya kung sa diin sila ginakilala naton, nga nagamold sa aton tanan kag nagahatag sa aton sang kaalam nga aton kilanlan para sa aton nga maalambot naton ang aton handom sa aton kabuhi. So without them, wala si minagatudlo sa aton, no, the values, the knowledge nga gin-impart nila sa aton mga kabataan. So that is why nga it's really worth nga we have to recognize sang sining serbisyo nga ginhatag sang aton nga mga maestra sa aton komunidad. Nabatian Bobocham si Mayor Lisel Mondihal Seville sang Banwa sang New Lucena, Iloilo. Actually, bago lang gid lamang nagpagwa man sang pagpasalamat ang aton nga presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa invaluable service sa mga manunudlo dariya sa bahin sa Pilipinas. Kasunod man especially sa balik liwat sa limited face-to-face classes, Bobocham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up report. Aray kantanan sa gyapon sa selebrasyon naton sa World Teachers Day. 57 minutos nakaligad sa takna sining las 12. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Si Floyd Fernandez, isa sa mga biktima sang Estancia Massacre, ang gindulong na sa uli sining palawayan dito sa Banwa sang Barotac Nuevo. Lakip na diri karon Banwa, anong latest sa investigasyon sa Special Investigation Task Group Palibosfer sa Estancia Massacre. Ang affidavit sa pamilya sa gihapon ila sini padayon nga ginahulat. Padayon nga ginahulat nga padayon sini nila ginahulataw, di sila ka-conduct sang pagkuha sang affidavit sa pamilya. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Hibalo naton ina later on diri man sa aton sini nga pagpangalagad lakip na sina diri Banwa ang mga puntos, no, nga na
husisa man kag aton man sining naplastar sa sining istansya massacre sa aton sining karon nga mga kabombo. I-check ta na with the Bombo Charles Magpao and the Bombo Jomar Villa sa dili gilamang manugay sa aton man sining pagpalayag diri sa Bombo Hanay sa Udo. 58 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. I-check na naton ang linya karon ni Bombo Jomar Villa direktamente sa Panuaya sang Barotac, Nuevo Iloilo. Bombo Jomar, sa report please come in. Nagpasalamat diri ang pamilya Fernandez sa mga nagunong kag upod man no, sa pagdulong sa ulihi karon nga ployan ni Floyd Fernandez sa may bahinsang Barotac, Nuevo Catholic Cemetery Bombo Cham kag sunugan dito sa Iloy nga waya ma-expectar nga ang kadamuon bala no sa mga tawo nga nagtambong sang lubong sang ilan sini karon nga anak kon sa diin ti alin pato sa ilan sini nga barangay sa may barangay Patlad ako sa may barangay Patag sa may nasabit karon nga Banwa mga more or less 5 kilometers ni kalayon ti alin dito pakadto simbahan ang naglupod dito nga mga abyan mga suod nga pamilya kag at the same time ti ang Iloy amay kag ang utod niya nga babayi nga halin pa sa luwas ang pungsod nag podman sa pagdulong diri sa ulihi nga ployan ni Floyd Fernandez. Halin sila sining nga ployan ang mga salakyan na nakita sa may tagsa diri karon ka mga tarpulin nga napahamtang dira Bubutsam nga may dako-dako nga atinaga nga justice kag ang picture no sang tatlo ti una to si Floyd Fernandez, si JP Bosque kag si Mark Libao no ining biktima dito sa sining estansya massacre kag may mga balon pa ning mga puti ang tagsa ka mga salakyan nga dili pa nakabit direkto sa may side mirror kag pakadto direkto sa may bahinsang simbahan no dira sa may Barotac Bobotsam si pagabot sa simbahan napuno ang simbahan sa mga sumilim akon sa sining nag-attend karon sa lubong sa misa ang iban ti sagwa na lang ganin nagtindog kog konsidente ang iban to ti di man pungga hilibi lebenigid ang yasin ni karon nga utod nga do ginabit-bit pa ni karon ang picture frame bala nga may laragway ni Mark ni Floyd Fernandez Bombo Champ konsidente magsusobraman sa oras at tinir simbahan sa gimisahan kaga dito na dala padulong sa may patio calendar sa simbahan ang pakadto sa patio do mga estimated sa mga kilometro ang kalayon kung sa diente tulo pagid ang luha sang mga nag-attend ra kaina sang patukar ang ambahanon nga lead me Lord bala amo na ang nag-touch to sa kalabanan nga nag-attend karon sang sining lubong ni Floyd Fernandez sa aton nga mga kabumbo kag sang ara na sa sulod sang patio ang iya sining nga pansyon dogin tupad sa lula kag lolo ya Bobotsam ang pansyon ni Floyd Fernandez dogin dogin gin butang da sa kilid tapos do may ara na sila do may grills sa kilid yung magtimbang nga steel nga ti hindi ya kung may mga ara gid man dabi ko mga kapangguba dira so maprotektahan ang pansyon so muna nga ti isang ara na dito sila at nagtipon-tipon tong mga pamilya kati inog lupot sa may pansyon ang bangkay ni Floyd Fernandez kag ang nanay tuya do amotong kadto to sa pansyon sang lolo kag lola ni Floyd kado nagambang hindi ako napagpabayaan si Floyd Bobotsam ang dogin hotek ito sa sa may yasin ni karon nga pansyon ti ang uto diyan nga babaye nga do isahanon amo na nga ti nagambal man nga do toto ning panawag nila paalam amo nang pilato ka na mention
sang iya sini nga pamilya antes ining agin siraduhan kag pauli na lang no sa ilang sini karon niya nga puluyan. Kaya mo na ang sa patsang Iloya nakatikayo man kita diri karon makaistorya at isuno sa iya hindi pa gid siya makahambal regarding diri karon sa latest nga mga development kay sa subong ang ginatubag nila mo di ang hatag no sa disente nga lubong sa kay Floyd Fernandez Bobosa, pero nagapanawagan ini siya ang sa suspect no nga ti tani konsensahon man kag pumabatian yan ti tani magsungka na kag tubangon na lang ang iya sini karon niya nga krimen nga ginhimo kay ti sa part sa pamilya hindi ko sila maguntat atob-tob nga hindi iya lapot no kung hindi iya makuha ang justisya nga niltigo diri karon ka Floyd Fernandez at the same time ti sa duwa to ya ka mga naklamatay man nga suod man nga abyan sang ila sini karon niya nga anak. Now ang isa pa gid diri karon sa ginamatayan man kay ining si Jebron Parohinog do sa laning buhi Bobotsam. Nga ti makabig man karon nga abyan sang sining tatlong naklamatay ilbay gid karon ni Floyd Fernandez. Gin pamangkot ta din ginikanan kun bala nakapalabot mensahe si Jebron Parohinog. Ginhambal sa ginikanan nga wala makahatag dra karon sa mensahe o kung nakapalabot sa mensahe to be specific sa iya siniman nga Iloy nga si Flaubert Fernandez nga aton sa ni karon niya nga nakipag-angutan diri Bobotsam. Alright. Ito tabla medyo limited lang kay at siyempre malaanta man ang sitwasyon sa pamilya subong. Ang pahayag diri karon ni Flaubert Fernandez amo ni siyang Iloy sang interview diri sa Bombo Radio. First of all, I would like to thank each and every one of you who came here today to witness the funeral of my son. You made it look so great, fit for a king. Thank you so much. But regarding the statement about the case, I don't think I'm in a situation right now to say something. But all I wish is justice for the life he lost. And for it's purely justice. That we will never leave him, forsake him, that we will pursue the case until we attain justice that he really deserved for the precious life he lost. Thank you so much. So suspect ma'am, may message ikaw? I hope for Jebron or for the suspect and for all the perpetrators who did this to my son, may you're having I have no words to say, but all I wish is for you to have a conscience, that in the end you might all come out and tell the truth and give justice to the life you've taken, the lives of the 3 victims you've taken. Sooner or later you will be caught, so be prepared for that time. Nakapadala mensahe, ma'am? Wala. Yeah, that's all I can say. Thank you. Our condolences. Condolence. Joms? Amo to ang pahayag diri ni Flaubert Fernandez Bobotsam. Do pagpamangkot si ano mensahe mo sa suspect? Do natabi nga siya? Siguro may ginatumod na niya ang mga ginikanan sa mga biktima, particularmente ni Floyd. May na-mention to siyang pangalan, tapos do nag-post. No? Pero depende rin kiti ang sitwasyon subong sa pamilya. Ano man mo, aragid sa kalisod na Bombo Jomar. Anyway, ang ilaman lang sini, nga hindi sila mag-untat, mintras tanto nga kuha nila, no? Or mahatagan hustisya ang kamatayon sa tatlo kag labi na gid sa ilang himata nga si Floyd Fernandez sa Joms. Ginatugyan niya sa otoridad kag kung ano na karon ang mga latest development. Actually may mga idea naman si Ma'am Flaubert sa mga investigation na karon nga gina-update man sa iya, pero hindi pa gid siya makatag kay na bangod nga
at therefore ang focus nila dra sa haya o kung sa lubong na karon ni Floyd Fernandez dra sa may Barutak Catholic Cemetery in Butchap. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report direktamente sa Banwa sang Barotac Viejo or Barotac Nuevo, Iloilo. Emuning pahayag sang iloy ni Floyd Fernandez nga si Flover Fernandez nga hindi sila maguntat until such time nga maangkon nila ang hustisya sa kamatayon ni Floyd Fernandez kag sang duwa sini ka mga abyan. Ang dugang pasang iloy ngati sooner or later madakpan gid ang mga perpetrator suspect or mga suspect sa paghimo sining brutal nga pagpatay sa tatlo iya ka mag-abyan sa aton sining mga kabombo. I-check naton sa kangot sining nga balita ang latest investigation sang Special Investigation Task Group Palibosfer sa kung anong dalagan karon or anong hulag karon sang ila naman siniya ebidensya or ila sini rather nga investigasyon. May mga development pala dire sa aton sini nga mga kabombo. Lakip na karon ni plastar ta mga punto nga naestablisar sang investigative report section sang Bombo Radyo Iloilo sa kaugalingon man sini naton nga pagpangusisa kag pagpanalawsaw. May kantanan iya sa istansya massacre. Kagapon gin pakigbahin ko na sa inyo ang first part. Ugaling kitigin kulabos kita sa tiyempo, sugpo na naton inikaron Banwa. Check na naton this time si Bombo Chari Sumagpao. Latest investigation sang SITG Palibosfer. Bombo Chari sa report, please come in. Sige pa ni sa gihapon subong ang hulat sa nga SITG Palibosfer sa nga Special Investigation Task Group Palibosfer sa reply sa nga National Bureau of Investigation tuhoy ini sa pag-request nila sang copy sa nga mga affidavits sang mga persona nga nagpasa sang ila sini nga affidavits sa National Bureau of Investigation Bombo Champ. Among ina ang nangin pahayag sa aton ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. ang spokesperson sang SITG Palibosfer. Suno pagid ni sa iya ang nag-reply ang National Bureau of Investigation sa ila nga hindi anay ini makapasa o kung makahatag sang kopya sa ila sa SITG sa nga mga ginakaptan sini nila nga affidavits bangod sa polisiya sa nga National Bureau of Investigation hindi sila makaprovide dali-dali o kung maka-furnish sang copy sang affidavits dali-dali kung hindi pa ma-file ang kaso. Ang kaso nga ini natuhoy sa gihapon sa Estancia Massacre kung sa diin napatay atong tatlo ka biktima nga si Floyd Fernandez, JP Bosque, kaga si Mark Libaw. So sa subong dugang padira sa paghulat nila sang request sang copy sang affidavits, nagahulat man sila sa gihapon sang resulta sang IBIS o kung sang Integrated Ballistic Information System kung dito mag-abot atong resulta sang IBIS mabalaan na kung kay sinungalan o kung diin maggasanto ang fired bullet kagang cartridges nga nasapuan dito sa may crime scene sa may barangay Villa Panian. So sa subong ginahulat na lang nga matapos sa nga legal officer sang SITG ang ila sini nga gina-apply nga cyber warrant kay knowing nga wala gid man ni nag-submit sang waiver o kung sang consent si Parohinog para magpahanugot nga i-examine na sang Regional Anti-Cybercrime Unit ining iya nga cellphone. So may ara na gid man sa nga resulta ang SITG sa iban pa nga cellphones, sa cellphones ni Libaw, ni Fernandez kagang security guard, kaga subong ginasubject na ina for validation, ginasubject for validation sa narratives man sang iban nga witnesses para maplastar na nila ang kaso.
samtang gahulat pagid sila ni sang kopya sang affidavits kaga iban pagid nga results. Suno kaya Senior Master Sergeant Lindero nga sige pagid ni ang ila nga pagpang-explore sang iban pagid nga impormasyon kag iban pagid nga areas pero hindi lang ni nila mahambal sa kahanginan Bombo Champ. Kaga open ini sila sa gihapon sa mga posibilidad nga posible may ara pa sa gihapon sang iban pagid nga crime scenes kay ti ongoing pa sa gihapon ang investigation pero ini nga possible nga may ara gid man sang crime scene suno kay Lindero kay Senior Master Sergeant Lindero nga ang tinaga nga may other crime scene remains a theory until such time nga ma-validate o kon ma-debunk inang theory. So, ang cellphone ni Paruhinog iya ginpaathag nga ginkuha ini isang investigator on case right after the incident kagang phone kinahanglan gid ya sang consent bag-o ukayon hindi parehos sa Isuzu MU-X nga pwede ma-examine bisan wala na sang consent sang pamilya nga kay na-recover ini sa crime scene. Ang phone ni Paruhinog bisan na-recover sa crime scene Bombo Champ kinahanglan gid sang consent kay ara ina kuno nakasulat sa anti-cybercrime law kaga sa protocol mismo sang Regional Anti-Cybercrime Unit nga hindi sila ya mag-examine sang isa ka cellphone kung wala sang waiver o kon sang consent. Ayari pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Frandero Jr. So latest it is, sige pagyapunulat natin sa reply sa NBI as regards, what I mean is ang, reply sa NBI, I mean sa letter natin, sa kapangalan natin sa mga affidavits, sa mga persona nga ilan nakuhaan related sa incidente nga ato ginaimbestigahan. Again, waiting niya po kita sa resulta sa IBIS, no? Kaya ginambal natin nagdigad na kung saan nga result makagawa na that could also serve as a breakthrough, especially kung may mahit pala or may ngalan nga matantuan atong spark bullet and spark cartridge, no? Sa ato nga database sa forensic service. At the same time, sa subong, consent sa aton diri hopefully matapos today sa aton nga legal officer ang cyber application natin for cyber warrant at madiga rin sa korte. So far mo lang aton nga ginapanguga subong. Sir, sang saan ka mo nag-request sang kopya sang affidavit sa NBI? Sang last week pa. Ano ang nangin reply sang NBI sa inyo, sir? Ito ang reply nila is recommend pa nila sa ilang national headquarters ang letter namon for guidance sa ilang national headquarters considering sa policy nila kuno they cannot provide the copy or furnish a copy to anyone until such time nga makafile sa kaso. Sir, ang may ara na result sa cellphone to sang security guard nilibaw kaga ni Fernandez, sir? Yes, madugay na natin na baton ina nga mga results kag ina sa subong subject na sa actually subject na sa validation sa mga narrative man, no? Kag ilang pagiging information sila na pwede magamit sa ating investigador para sa pagplastar na sa kaso against sa mga suspectado behind sa siningat nga krimen. Samtang gahulat pa, sir, sang kopya sang affidavits sang IBIS, sir, kag sang iban pa nga results, ano pagid, sir, subong ang tikang sang SITG naton, sir? Actually, may ara pagid iban nga mga kina-explore, no? Pero hindi na natin napapayag sa kahanginan, pero ina sa subong in-explore sa dugang sa SITG to ensure nga wala sang may mabilin nga mga area nga wala niya na sininga explore para sa pagklaro sa mga bagay, no, sa sininga investigation. Sir, kay madumduman nato nag-negative to ang luminol test sa duha ka areas, no, sa balay ni Paruhinog kaga sa ice plant. Naga-explore pa bala, sir, gihapon sang posibilidad ang SITG nga base may ara pagid iban nga areas nga may possible crime scene sa gihapon? Considering ongoing pa yung investigation, open pa yung SITG sa mga posibilidad na the moment ka may ara sa mga leads, no, or mga witnesses na mga tudlo na ina is also MUX or ining mga persona na kitaan, no, or nakastop over. So pwede nga kag po dinadudahan nga natabo ang krimen. We have to remember, Bogbochari, nga ining explore natin is just to entertain inang theory na base
hindi lang dito sila din patay, no? Pero ina siya, as of the moment, remains a theory nga either ma-validate or either ma-debunk na through time. Wala gid man ni sir no nag-submit sang consent si Paruhinog sir. Suno sa information ni wala ini siya ginpasugtan ni Attorney Chudosyo nga magpasa sang consent sir. It is why may ara kita ng cyber warrant subong nga ginanghikot para i-apply sa court to have that authority ang aton nga rako nga mag-explore or mag-conduct ng digital forensic examination sa iyang cellphone. So wala gid man ini siya sir gin pahanugutan nga magpasa sang consent. We don't know, pero since wala sila na-submit, we can presume that way, no? Pero wala man problema tungkol niya cyber warrant eventually will allow the RACO to extract information sa pinaka-cellphone para magamit man natin sa validation and eventually sa ebidensya sa korte. Sir, paklaro ko lang, ang cellphone ni Paruhinog, sir, na-recover sa crime scene o kung voluntary surrender ya ini? It was taken sa aton nga investigador right after the incident, considering ina siya mangin part sa ebidensya naton kag eventually part sa material for the exploration sa mga pieces of evidence pag information. So, sir, ang Isuzu MU-X, bali part siya sang crime scene, sir. Amo na siya, sir, ginakwaan nyo pa na consent sa pamilya, sir, para i-examine ninyo? Wala na siya. Kaya parte na siya sa ebidensya na sa crime. Di ang cellphone ni Paruhinog, sir, kay part naman siya, sir, sang ebidensya sang crime, sir. Need pa na iya ang consent niya, sir? According sa cybercrime law, yes. Sa protocol sa ating regional anti-cybercrime unit, to make that particular evidence, admissible evidence, kinahanglan pa sang consent. So, pati sa mga cellphones to sang iban nga biktima, may consent dito, sir, sang pamilya nila? Yes, oo. That's according sa regional anti-crime cyber unit natin. So sa mga pumuluyo, ang nagabantay sa sining development sa ating investigation, kaya kami sang indidugang nga pasensya kag pag-itsindi. Pero tingo ang ginamo nga matapos ini sa gilayon ini nga investigation, because like you, we're also excited nga matagaan sa hustisya ang kamatayon sa mga biktima at sa ila pamilya. Nangin pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. ang spokesperson sang Special Investigation Task Group Palibosper. So waiting na lang sila sang gin-request nila nga kopya sang affidavit sang NBI kaga waiting na lang man sa resulta sang Integrated Ballistic Information System para mabalaan atong kung sinugid man ang tag-iya sa tong mga fired bullets kag cartridges nga nasapuan dito mismo sa crime scene sa may barangay Villa Panian kaga waay ini sila kuno nagauntat nga mag-explore pagid sang other areas para dire-diretso na kaga ma-file na ang nasambit nga kaso Bombotchak. Di kon hambal ni sa spokesperson sang SITG nga it was taken sang investigador right after sang insidente kay kabahin sang ebidensya. Ang pamangkot, paano nakabalik ang cellphone ni Jebron Paruhinog sa iya? Nagmatomato lakat? Amoy na no kay sang aton sang September 14 sang gabi no na interview sang Bombo News team kagang sa September 17 man mismo si Police Lieutenant Jobert Amado naghatag ini siya sang statement nga ang cellphone ni Paruhinog ara sa paghinakop sang Estancia Municipal Police Station, pero sang nagligad lang nga si Mana ang naghatag sang statement ini si Police Senior Master Sergeant Lindero nga ang cellphone ni Paruhinog ara sa iya nga personal possession. Kaga pagkadason nga adlaw ginbawi niya ini kaga naghambal siya nga ang cellphone gali ni Paruhinog ara sa investigator on case sang SITG Palibosper Bombotchak. Ti sinupatihan ta sina Dre? So sinumpatihan ta sa among sining mga statement nga pabago-bago? Police Brigadier General Leo Francisco, sir, sino yung papatihan namin dito sa palain-lain na statement ng Special Investigation Task Group? Parang hindi nag-aalangot yung mga statement
anak ng tinapaw, nung nakaraang simana pa, sabi di pa deadline pa kayo sa consent warrant o cyber warrant na winawakal nyo. Hanggang ngayon, di pa natapos yung cyber warrant. Anak ng mga puting tupa, oo. Mamutsa? Kung madumduman sa aton nga mga kabombo, no, September 30 ato nagpagwa sa nga press release ining SITG Palibosper saying nga ang cyber warrant, mapagwa na lang sila sang cyber warrant kay wala nagpasa si Paruhinog sang iyan ni nga waiver kag consent. Ti subong October 5 na subong nga adlaw ginatinguhaan naman kuno sa nga SITG Palibosper nga matapos ining ila application sang cyber warrant after 5 days, Bombo Champ. Aha. Ti sandig man sa aton sini nga pag-approve pamangkot ang cyber unit sa National Bureau of Investigation. Why naman kuyo gani iya sa mga sulo cyber warrant kaniya? O galing upon scanning sa sining anti-cybercrime law chapter 4, no? Ay dapat sa sunod i-specify man bala? Parang may impact man bala, no? Karon kung na mo na magwa sa bar exam, di mo na masabtan kung diin ka chapter na. Chapter 4 sa Anti-Cybercrime Law, Enforcement and Implementation, Section 12, Real-Time Collection of Traffic Data. Law enforcement authorities with due cause shall be authorized to collect or record by technical or electronic means traffic data in real time associated with specified communications transmitted by means of computer system. Traffic data refer only to the communications origin, destination, route, time, date, size, duration, or type of underlying service but not content na tabunan ka mouse, nor identities. Ari ang punto. Basta mo ning ginanamin ni Senior Master Sergeant Mindiro kag protocol man sa nga Regional Anti-Cybercrime Unit. Correct me if I'm wrong, no? Why gina-specify mga statement mo? Kulang-kulang. All other data to be collected or seized or disclosed will require a court warrant. Court warrant gani. Diba? Kamo ni guro, isuan nila sang tilawig pa na iyang chimpo bombo chari. But, ariyo, tandaan sa aton sini nga mga kabombo. Kung ginakabig nga piece or kabahin sa pieces of evidence, kaginkuha sa investigador right after the incident, ang pamangkot sinong nagbalik sang cellphone ni Jebron Paruhinog. Kay karon nagadugang pagid ang tawag sigari pagpangduha-duha mismo na karon sa instansya PNP nga may koneksyon dira si Mr. Jebron Paruhinog kay in the first place didto sa nagpa-custody, didto sa nagtiner, ti nakuha man bala ang cellphone nga ana kabalik pa siya. Amo nang pamangkot kag base kon hindi na masabat karon sa aton sin makapulisan dudahan pa nga may koneksyon dira ang mga Paruhinog sa Estancia Municipal Police Station. Sinuna ang nagbalik sa iya, tilaban-laban sina ang statement naman karon sapon or either buwas nga wala iya nabalik kag waay nakalabot kay Paruhinog ang iya sini iya nga cellphone or nakabalik to. The only thing nga ginahulat is the cyber warrant nga mag-commence ang pagchekyar sang cellphone ni Mr. Paruhinog. Kwa ka na to ya ginunting nga daan bombot sari bisan ni labo mo na sa bato karon. Tinguhaan ta na ang laboton si Regional Director Francisco Bombochamp knowing naga-ilis-ilis ining statement sang aton ni SITG Palibosper ti kagapon no na interview naton si Provincial Director Acolyador kaga naghambal ini siya nga do na-explore naman nila tanan naman nga backtracking natapos naman nila ti subong naghambal naman si Police Senior Master Sergeant Lindero nga sige pa sa gihapon ang exploration nila kay ti sige pa kaga ongoing pa sa gihapon ang investigation. So try gid naton nga malabot kaga mapangayuan sang statement si Regional Director Leo Francisco. Kay ti medyo masako-sako subong si Senior Master Sergeant Lindero. Salamat kita gani kay ginhatagan niya kabasang tinion na bumutsa nga maka interview sa iya.
kay ti may mga important matters ni siya nga ginahikot as of this time? May ara siya nga mga Sige. personal matters kaga sige Basi lamat kung- gihapon ang aton nga pagkomunikar sa iya. Kag isa man sa mga ginahangaan ta kay Senior Master Sergeant Indiro, kag gina-appreciar gid naton nga bisan masyako siya, sige gyapon ang sabat niya sa iya sini nga cellphone kag hatag gyapon sang tion nga makapagwa sang statement sa aton sini iya nga mga kabombo so that nga updated kita sa lihok sang dalagan or lakat or hulag sang investigasyon sang Special Investigation Task Group Palibosper, no? Amo niya ang trabaho sang dakilang spokesperson na Bombo Charimo kung ano to ang naplastar sa pagsinapol sang bugos nga team sang SITG, amo man ang iya sining iplastar sa katapo sang media o galing kiti limited lang kay basi kon mapurnada man ang ila sining investigasyon. Ang amon na-appreciate naton ina kaga padayon lang man pamati ang aton nga mga kabombo sa dugang nga updates kay gapaninguha man ang Bombo Radio nga makakuha man sang information no first hand information tuhoy sa sini nga dlagan sang investigasyon. Siguro hulag lang kay kung magdagan do tama kay hinay. Hulag sang investigasyon Sige. Go ahead. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid na Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiya nga follow-up report. Now, sige pahulat sang Special Investigation Task Group Palibosfer sang mga affidavit, kopya sa mga affidavit nga ginauyatan sang National Bureau of Investigation. Kay ang affidavit lang yan nga ginauyatan karon sang Special Investigation Task Group, ang affidavit lang yan ni Jeffron. Magluwas sina sa aton sini nga mga kabombo, diba si may iban pa sila nga nauyatan, but ang kumpirmado lang yan affidavit ni Mr. Paruino kamuning ginauyatan sang Special Investigation Task Group karon. Ugaling ang problema lang sila Dribanwa kay sandig man iya sa pagsulundan sa National Bureau of Investigation kag may mga protocol man sila nga hindi sila makahatag sang affidavit kung hindi pa ma-file ang kaso. Kung hindi maka-provide ang National Bureau of Investigation, ano ang himuon sa aton sini nga PNP? Ara man tanan sa ilang resources, simpo kag mga pamaagi agod nga mag-extract sang affidavit sa iban pa nga posible makahatag sang dugang nga impormasyon tuhoy sa istansya massacre. Tikon may mga protocol ang National Bureau of Investigation nga ginasunod kag hindi pa iya makahatag sang affidavit, pangita pa maagi ang Special Investigation Task Group nga mag-produce or mag-extract sang affidavit. Kadto sila ya sa puloy-an sang pamilya kadto sila sa kantuan nilang mga tawo nga sandig sa ilang nga pag-imbestigar, may posibilidad nga makahatag sang nadugang sining impormasyon or even lead. May kantanan sa istansya massacre. Tiyangwa karon niya sang pulis sa aton sining mga kabombo do si Juan Tamad nga naghigda iya sa idalom sang bayabas kag ginahulat ang luto nga bayabas nga mahulog sa iya sini nga baba agud iya sini nga usangon or kaunon. Kung naka-extract gani o kung nakakuha sa affidavit ang National Bureau of Investigation, how come iya nga aton sini nga Philippine National Police, ang aton sini nga Special Investigation Task Group, wala iya makakuha sa affidavit sa aton sini nga mga kabumbo? Sanday sinoto mga ginkuhaan sang affidavit sang National Bureau of Investigation, sarang man ini siguro nga makuhaan sang affidavit sa aton sino mga kapulisan. Hindi bla? Tinga karon nga hulaton patuyan nila.
Ti kung mag-amo sini sa aton sini karon niya makabombo, magalawig iya kag magalawig ang investigasyon sa Special Investigation Task Group. Base kon magbungkag lalaw lang niya ang 3 ka mga bangkay. Way pas lagyapon sa affidavit sini nga nauyatan sa aton sini nga mga kabombo. May pila pa kita diri ka mga punto no nga dapat i-erase man kag ginapangayuan naton sang kaklaruhan, klarifikasyon sa aton sini nga mga kabombo kay ti bisan sino man guro maglantaw sang sistema or senaryo or plastada magalibog gid sini ang ulo. Balikan tayo ni matapos sa bila ka importante nga mga panumdum. Oras 30. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanohanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga ay 7 minutos na kaligad sa takna sining launa balik sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo sa nasiling ko na ginahulat pa ang cyber warrant nga matapos ang legal officer. Ti isang nagligad pa ni nga si Manang istoryana sa aton ini sang cyber warrant. What is the cause of delay? Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Nga akadugay gid matapos ang cyber warrant kay may mga deadline naman nga ginpagwa ang Special Investigation Task Group sa pagsumiter ni Jevron sa iya sini nga consent. Kung hindi siya magsumiter sa iya sini nga consent, pila na kabilog tong deadline nga gin-state ninyo hasta subong huwag yapon ka mo makapagwa sang cyber warrant sa aton sini nga mga kabombo. Sa nasiling na naton kung
ginkuha ginman sang investigador right after sang insidente. Considering nga kabahin sang ebidensya ini, pieces of evidence, dapat gin custody adto sang aton sini makapulisan. Now, diin nga naghalin ng impormasyon nga ara kay Mr. Paruinog sa iya ang iya sining nga cellphone. Kung natabo gid man nga amo sining sitwasyon banwa, ti wipe out na to tanan nga mga impormasyon, granting for the sake of discussion nga nagalagas ang aton sining nga investigador sa Special Investigation Task Group nga may makuha dito nga mga impormasyon para nga makasupplement sa ila sining investigasyon agod nga matudlo sa kung sino ginman ang mga perpetrator or ang naghimo sining pagpatay sa 3 ka mag-abyan. Dugang pagid sini banwa daw paraligban man nga tubtob sa sini nga mga tinion, hindi pagid iya mabaton kag nagapabilin nga teorya lamang, theory lamang nga may iban nga crime scene magluwas sa Villa Panian. Sa aton sini nga mga kabumbo. Isa sa nagapatod nga indeed mayara sang another crime scene, amo ang resulta sang autopsy examination sa 3 ka mga bangkay. Diin to nila pinangkuha ang ila sini nga mga lagob. Sa ulo, sa guya, sa dughan, ang mga bagras sa ila sini nga tiil. Hindi bla? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ginakabig lamang sang Special Investigation Task Group nga theory ang may other crime scene, di, ano iya ang lagob? Ano iya ang bakiras? Teorya lang man? Or makabig nga theory lang man? Insulto ini karon para iya sa medical legal expert nga si Dr. Owen Libakin nga nagkandak sang autopsy examination. Hindi ba? Kay ti, ginapatihan pero hilaw ang pagpati. Kag mas interesado pa yang Special Investigation Task Group, Palibosfer, nga ma-debunk sa aton sini nga mga kabumbo. Nga ma-debunk. Tanong bot silingon sang debunk kao? Expose the falseness or hollowness, a myth, idea, or belief. Paano mo ma-debunk ang resulta sang autopsy examination? Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, bilang investigators, ang ila sini nga trabaho is to prove nga may other crime scene. Pero ang ginainteresan karon iya sang Special Investigation Task Group, amo iya ang pag-expose sang falseness or pagpati nga may other crime scene. And speaking of other crime scenes sa aton sini nga mga kabombo, or shall I say, speaking sa pagdebunk sang other crime scene, para nga hindi na ni pagpatihan sa aton sini nga matag palamati, liwat nga gin balikan sang investigative report section sang Bombo Radyo Iloilo
ang mga natipon man naton iya nga mga pieces of evidence na document naton, aton sini nga naplastar sa kanginan, aton siniliwat nga gin review sa aton sini iya nga mga kabumbo. Ginbalikan naton ang pilas. Ginbalikan naton ang pilas sang mga biktima. Isa karon sa aton sige na notisyaran nga ang pagplastar sang salakyan kag ang statement sang lone survivor wala nagasanto. Sa iya sini nga ginpahayag nga ang nauna nga naigo amo si JP Busque. Kay ti ara kuno sa right side sang salakyan ang shooter o ang gunman sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ang gunman ara sa right side kag nagpalupok ini siya, how come nga si JP Busque ang naigo kay si JP didto saya sa likod sang driver nagapungko kag ang nagapungko iya sa right side amo si Mark Libaw. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa aton sini matag palamati. Daw sa nasiling na gani naton right from the start may mga inconsistencies. Kagin confirm man ina sang IPPO director sang regional director pero sa gyapon I don't know kung anong plastada iya kag kundiin ang direksyon sang padulungan sa direksyon sang investigasyon sang Special Investigation Task Group. Hindi niya sa pagpanghikay sa inyo mga sir, mga ma'am, kundi kasubong niya sa pag-challenge naton, sa pag-challenge sa nga Bombo Radio sa inyo sa pumuluyo nga insaktuhon nyo man ang inyo sining investigasyon nga ang tinutuyo or ang goal sa investigasyon, no? Nga mapamatud-an kag matudlo kung sino mga suspitsado. Hindi kayang dalagan karon niya sa investigasyon, sa aton sino makabombo, agod lamang iya nga pamatud-an nga inosente ang lone survivor. Sa aton sino matag palamati. Aton pagid sini nga nahibaluan nga ang Philippine National Police, particularmente ang Special Investigation Task Group, tuman kadugay maghatag iya sang ila sini nga mga result nga mga ginpatigayon nga mga tests sa National Bureau of Investigation. Naibaluan man sang Bombo Radio Iloilo nga ang pamilya sang mga biktima ang wala nagapakig-istorya sa aton sini kapulisan. But silingon nga ang pamilya sa National Bureau of Investigation lamang naga-coordinate sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti ano abi ang rason nga ang pamilya sang biktima wala iya naga-coordinate sa aton sini kapulisanaw? Hindi bla? Ano abing rason? Ikaw sa paminsaron mo, ikaw nga nagapamati isubong dira sa bumbuanay sa uto, nga aabi ang pamilya, why naga-coordinate sa pulis, kag dito sila ya sa NBI naga-coordinate. Ano yan ang rason man? Ang akon siniginalantaw nga rason, bangod, nga tiway salig ang pamilya sa mga biktima sa aton sin mga kapulisan. Masakit man paminsaron sa aton sini nga mga kabumbo, kay ti, daw nagagwa sina karon niya mga pulis ta hindi masaligan iya sang pamilya sang biktima.
Pero ang lone survivor, kag ang person of interest, sa aton sini nga mga kabumbo, may salig iya sa kapulisan? Dugang pagin sinadiri nga balik-balikan aton kag aton sini iya nga naestablisar, sandig man sa aton sini nga panalawsaw nga may utang. Kag ining mga utang dokumentado ini sa aton sini nga mga kabumbo. No? Siguro iniya parte sa utang itugyan ko na ni sa mga affidavit sang pamilya kag sa affidavit man ni Mr. Jevron Paruhinog kung sinogin man balang may utang sa kay sino. Kay kung madumduman nyo pa ang unang statement ni Mr. Paruhinog nga may utang sa iya si Floyd kag si JP. Sa nag-aboto ang pamilya, particularly ang fiancé ni JP Bosque, ginkonfrontar ni Nika si Jevron kag ginambalan nga iya nga amo to yang gin panghambal mo nga mga tinagaaw nga istoryaw. And the other day or the next day nag-retract naman si Jevron sa iya sininga statement admitting nga siya ang may utang sa mga biktima, particularmente kay Bosque kag kay Fernandez. So sandig sa pagpangusisa sa Bombo Radio, ining utang documented initanan kung sino may utang kay sino. Kag ara ina sa affidavit. Ginahulat naman nga ma-publicize ang affidavit ni Mr. Paruhinog and ma-publicize man ang affidavit nga ginauyatan sa National Bureau of Investigation. Kag tidira ta mabalani kung parartay kung sino gin man balang may utang kay sino sa aton sini nga mga kabumbo. So mo sinabanwa ang pila ka mga punto nga aton sila ginbalik-balikan. First part pa lang niya, no? Sang mga impormasyon nga gin-establisar man niya pinagi sa kaugalingon sini nga pag-imbestigar sa investigative report section sa Bombo Radio Iloilo. Kag aton man sini nga pagpakigangot sa aton sini nga mga reliable sources. Ang pagbag-o-bag-o sang statement sang Special Investigation Task Group, hindi naton mahangpan sa karon kon who is who and what is what. Kay kadamo naman iya sang kaygayonan nga may mga ginpagwa nga informasyon, ginretract, lain naman ng statement, lain naman ang uduay nagasinanto, bla. And maybe Police Brigadier General Leo Francisco, no, should look into this. Lantaw niya ba may mga miscommunication? No, katulad abisang natabo sang nagligad to nga may palpak sa internet connection sa pagsinapol sa case conference sang Special Investigation Task Group. Basi may mga kasubong sinibala. Pero may mga impormasyon man kita nga nagalabot diri sa aton sini nga mga kabombo, sa mga kilala taman nga nagalain ang buot sang pila ka mga pulis. Kalabanan sa mga pulis. Nagalain ang ila sini nga buot. Pero hindi sakon. Nagalain ang ila sini nga buot, pero hindi sa akon. Hindi man sa mga kopdanan ko sini nga mga angkor, hindi man sa mga reporter diri sa Bombo Radio. Pero may pulis nga nagtuad nga nagalain ang ila sini nga buot kay nagakadalahig sila. Ti sinuayhan ang ginakalainan nila sang buot man, no? Bumbutsa? Kay sino sila galain buot abe? Pero ako gapangabay ako Pinapangabay ko Police Brigadier General Leo Francisco, sir, baka pwede mo namang lantaw-lantawin. No? Especially General kung magkakandak ng case conference ang Special Investigation Task Group
sana malantaw-lantaw mo rin at kung pwede, tumambong ka rin para malalaman mo din yung update ng quality investigation ng Special Investigation Task Group. Gusto nyo, susugpunan ko pa ng Special Investigation Task Group with 7 million reasons. Kaso lang, hindi na mga yun muna. Ang oras, 53 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga mga kabumbo standby, ang Department of Public Works and Highways ipatawag sa City Council agodo si saon kung ano ning sistema nagaklinabo karon sa mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo. Nga kung hindi guba, way ga pangsyon. Perte! Nami ang mga projects ang Department of Public Works and Highways, particularmente sa bahin sa region. Tsikaroon naman kung sa City District Engineering Office, may ara man sa mga proyekto nga kanamitorn. Sa aton sini nga mga kabumot. Check tabi si Bombo Angel kung anong payag sa City Council sa tuyo nga pagpatawag sa Department of Public Works and Highways. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ, magapatigayon sang pagsinapol sa tunga sang Iloilo City Government kag sang Department of Public Works and Highways may kaangtanan sa ungka a flyover. Sa interview sa Bombo Radio kay Atty. Sadfri Cabaluna, Chairman sang Committee on Transportation, iyaging pahayag nga inquiry meeting nga patigayunon ang nagatuyo nga istoryahon akot istoryahan ang sitwasyon sa ungka flyover kag kung ano ang matabo kay nga hindi lang isa ka problema man Bombo Champ ang nagtuhaw kundi ang tatlogid ini hindi lang pag-usmod sang ang flyover kundi pati ang paglitik kag pagdanaw sang tubig sa flyover Bombo Champ. Ang pagaywaton nga pagsinapol ang ging adjust mismo sa availability ng oras ang Department of Public Works and Highways suno kay Atty. Cabaluna. Actually nagtanyag ini siya nga ang kung pwede buwas dayon na patigayunon ang pagsinapol apang hindi available ang Department of Public Works and Highways kag buwas nga bali Bombo Champ ang availability time nila ang amo to ang sa Friday alas 10 sa aga agud patigayunon ang pagsinapol ang mga gimpang imbitar amo ang amo ang Committee on Transportation, Public Safety and Transportation Management Office, City Engineering Office, kag mga banwa sa First District man Bombo Champ, just like ang banwa sang Pavia kag ang star o kon ang highlight man sang pagsinapol ang Pavia Bombo Angel is second district ang nanamin mo siguro ang mga first town. Yes, Bombo Champ, mga first town. Yes, Bombo Champ, first town. Which is ang Pavia kag ang amo to gay Bombo Champ ang highlight man bisang pagsinapol amo ang Department of Public Works and Highways samtang ang contractor Bombo Champ ginaplanuhan ini sila nga imbitaron kay dugang pa ni Atty. Sadfri Cabaluna ginaako sang Department of Public Works and Highways ang tanan nga responsibilidad sa tanan nga katabo sa ungka flyover base ginako nila ang tanan-tanan nga responsibilidad ina ang base sa ang pag-istorya man naton kay Atty. Sadfri Cabaluna kay ang base sa ilang inisyal nga pag-istoryahanay sa Department of Public Works and Highways kag ni Atty. Sadfri Cabaluna ang ina nga pag-ako alin sa construction hasta sa pag-identify sa mga interventions nga dapat himuon sa nagakatabo subong sang dahil lang sang gin tukod or sang gina-construct inang ungka flyover, sino nag-construct now? Actually, Bombo Champ, ang base sa pahayag man, ang muna gani Bombo Champ, ginaako sa Department of Public Works and Highways ang tanan nga responsibilidad. Kay miara kita first-hand interview man Bombo Champ, kung pamatian naton ang nangin pahayag man ni Atty. Sadfri Cabaluna sa katon ma-interview. We sent already communications to DPWH Regional Director and of course we've talked also with ARD Alfruto and we have confirmed their attendance for Friday morning 10 a.m. There is aton session hall, no? So we've asked also, this will give an opportunity for our fellow councilors to ask questions. We've even invited ang aton mga konsihal on Committee on Transportation sa mga first towns naton kay gatahi man ni sa Pavia and even Alagyan man going to San
San Miguel. So we're inviting everybody. Kamo man, I hope you could come and also see. Kasi gusto tama to the bottom of this, the concerns there sa mga naga-usmod, Galitik, Gadanao, no, and the design, no. So and we also invite the PSTM. Okay, may mga concern man on traffic. So these are things we would like to listen to and hopefully address sa ina nga inquiry, no, on this coming Friday. Current situation, we had already somehow an idea, kaya in the office of the city mayor was invited to talk to them as well. Pero we'd like to get an update now on what they are doing, how long it would take, no? And also get from their mouth categorically kung bala ini regular pa gakatabo, can this be addressed. Kaya medyo we would like to know if they are still in control of the situation and whether this can be addressed kag mapakayo pa, no, in the interest of public fair. The plan, no, we will plan to invite also the contractor sa sini para mapabaluman niya. Although in our initial discussion with DP, sila nagambal nga ila gidya ang responsibility, no, hambal nila sila ang nag-design ng contractor ga-implement. Kung may mga concern sila man ang ga-decide what to do with it, no, mo nang pabutsyag niya, no. So ambako in that sense sila ang nagambal that they're taking on the whole responsibility, but we'll still invite the contractor, no, kay sila man ang ga-implement sa whatever man decision or guidance from the DP para to shed on the light on the matter kung kilanlanon man ang ila opinion. If there's a need for policies, if there's a need also to address situation on the ground for the meantime, especially on traffic, if we also have to strengthen our monitoring and all that, no, lantaw naton kung where it went wrong, kung may ara gid man para hindi maliwat, no. In fact, in my initial question to them, why ka mo nag-soil quality test ni nga nag-usmod, and the response was ginaubra gid na yan, hindi man pwede kumpisa sa project nga wala sina kung nga natabo ini, no. So not to preempt their answers, but these are things that we would like to be definitely put on record, no, para nga malantaw man naton kung di nagkulang kung may ara man. Invite natin ang tanan, no? So sa ara sila kung mag-attend sila, but definitely ang mga komitiba on transportation, public safety and engineering may pabutsyag that they'll be coming, no. So the rest are invited as well, no, to come. Nag-istoryahan na gid kami before we set the schedule. We wanted to do it earlier. In fact, gusto namon buwas na dayon, pero hindi sila available. That's why the schedule was adjusted to cater to their availability. Sila nagambal nga Friday morning instead. So we set that date, no, and I believe they should come. Kiti sa ila na gin-adjust ang date. Ginuna na sila pamangkot kung anong availability nila kagin set ang session natin. Discussion naton with them sa City Mayor's office. Ginalantaw taman nga dapat may some level man of monitoring and more or less recommendation sa local government unit, no. Kaya kita ang end user sa uli ni turn over ni sa Angel. Yes, Momocham, nabatian naton si Attorney Sadri Cabaluna, kagadugang man ni Attorney Sadri nga amo to gani ibang Mocham nga hindi sa gusto nga kung mag-abot ang tion nga i-turn over ining sa syudad nga madamo pa sang problema, just like ang sa pumping stations man kag ang sa elevator sa may flyover man dira sa may diversion road Bombocham. So bali manghulat man kita sa matabo man di sa Friday kung ano ang mangin resulta sang pagsinapol sang Department of Public Works and Highways kaupod ang Iloilo City Government, Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Wednesday, Thursday. May 3 pa kadlaw ang matambong sa pagsinapol nga ginpatawag sa Committee on Transportation or Public Works or Committee on Construction. May 3 pa kadlaw ang DPWH kag kontraktor siguro yung makadihon sa ilang sining sabat. Kay kung ang City Council lang buwas na dayon Amo to nga mangkot ako, sino nag-construct kao? Di lang kontraktor, sino nag-design? DPWH. Di paghatag ng sang disenyo kung ano nakadesign na, sundon man lang na sang kontraktor. Magluwas lang kung amo na blang hambal nila sa aton sining mga kabumbo. Kung ang imo sining disenyo
maghimo sang cake nga 12 inches by 12 inches. Tapos ang imo sini nga ang balor sinang cake nga 12 inches by 12 inches is 1,000 pesos. Amo nang gusto mo kaya mo nang disenyo. Ti may naggambal mga sige. Dalading 1,000 mo kay paigoon talang sa aton sini nga mga kabumbo. Galing kay ti ang nangin resulta 12 inches by 12 inches man, pero hindi makaigo ang 1,000. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kulang sa pagbakal sang insakto sini nga mga materyales or ingredients rather. Katulad na lang sang baking powder, flour, itlog, kalamay, kag iban pa nga mga ingredients to complete sang 12 inches by 12 inches nimo iya nga cake karon sa aton sini nga mga kabumbo. Pero nevertheless, ang punto sinadre na kibot kita nga agin ako iya sang Department of Public Works and Highways ang responsibilidad sa perwisyo nga 680,000 million pesos nga ungka flyover nga agin baton iya sang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 ang dipiktuso nga 680 million pesos nga ungka flyover nga agin baton iyang responsibilidad sang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 ang problemado nga 680 million pesos nga ungka flyover. Now karon kung ila sini nga ginako ang responsibilidad. Ano ang matabo sa kontraktor? Hindi i-accountable diri ang International Builders Corporation ni Don Alfonso Tan, ni Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, sa aton sini nga mga kabumbo. Kung pahilayo lang may dipikto man ang iban sini iya nga mga proyekto nga padayon nga gina-construct subong diri sa syudad or even sa probinsya sang Iloilo or sa kundiin man iya nga masakupan sang rehiyon sa will the Department of Public Works and Highways take the responsibility? Mambal man sila ayhan nga ako na mo ng responsibilidad sina? Or basi diri lang niya sa ungka flyover? Or basi diri lang niya sa ginkontrata sang International Builders Corporation? Grabe na gini nga working hand in hand sang DPWH kag sang kontraktor kay pati ang responsibilidad sa perwisyo dipiktuso problemado nga 680 million pesos nga balor sang ungka flyover ginako na iya sang DPWH ang responsibilidad. Para masalbar ang International Builders Corporation nga ahaw ano? Tunog-tunog gabi? Isa pa, hindi ka bate. May earphone sa akong nga. Tunog-tunog nga salbaron sa DPWH ang IBC. Ha? Tunog gani, hindi ko kabati. Di ko na nung napaminsar mo na ako na. Sa aton sini nga mga kabumbo.
team song nila guro ni Bubu Chris, kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang si Coco Martin. Sus Maria kagusip po, kung may mga martir sa paghigugma, no? Inang bisan ano nakasakit pero sa gyapon willing silang pangimatyan ka basta hindi lamang iya maapektuhan. Sus, grabe nga paghigugma sang DPWH sa IBC. Puwerte! Lapaw naging kuwi sa Latin, may iban pa ko nga balita pero lang na nga makita naton diri sa Bombohanay sa Udto. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Kagkaroon sa aton nga Christmas countdown. 81 días na gid lamang kagapaskwa na. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa yun sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño.
Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, pagbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512.
Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man. Ngayong hapon sa tanan oras sa Pilipinas, it is now 18 minutes after 2 o'clock. 18 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Good afternoon. This is Tita Regine on a Wednesday. Happy World Teachers Day. Sa tanan natin ng mga teachers, sa mga educators. Well, I have two sisters ng mga teachers. I have a lot of friends ng mga teachers. Gani, saludo kita sa inyo ng mga teachers. Keep on inspiring all your students. Kagadamo kita wala mga teachers nga nag-share sa ilang mga wow, very memorable kag napunaan gid no sa mga motivations, lessons and inspirations ng ilang mga istorya nga gina-share diri sa aton sa KLP kag ako yan nagadusugid sa ila i-share man ila ina dapat sa ilang mga estudyante. So welcome mga teachers and everyone diri sa Wednesday edition sa siniya palatuntunan kahapon lamang. Pila ka adlaw na lang bago ang Christmas. 81 days to go before Christmas. Kasi kasabay din sa aton, ha? Christmas is in the air. Super. Nga mabatsaga na gid nato nina, especially early morning and sa kasisid moon. Christmas na gid. Si student mom may istorya diri sa aton, no? About Christmas and about giving. Kagkanami. Well, today, sa ini nga hapon, padayon naton ang istorya nga gin. Siguro naton kahapon, in 3 parts ini siya Nagikan kay Toto Alex, sang Tobias Fournier Antique, kag for the information of everyone, di ba share niya sa aton, educator man siya, graduate man siya sa BS Ed. Anyway, for this afternoon, ari na ang atong ambahanon para sa inyo from Romuel Hambre from the Bombo Music Festival. Never change. Mayong hapon.
for the girl that I've been missing. She tears my heart. You left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. I am a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. And baby, if I found you, I'll never let you go. I'll find a way that you will stay with me. Yeah, wherever you are, I'll wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Baby, for you. Baby, for you. Never Change, beautiful song para sa inyo from Romuel Hambre. Welcome everyone, diri sa kahapon lamang program. Sa first part ng istorya kahapon ni Toto Alex, actually nakadiretso kita sa second part niya, no? Oo, natapos na to, and then nakadiretso kita sa second part. Well, first part, ang iyang childhood days, ang iyang elementary days, kung paano, no? Nga nakatapos sila, kag may nagapang bully ganito sa iya, according sa iya. Ginatawag sila nga ati, kiting ilang lugar, siguro, kalayo-layo, dito gid sa bukid. And so, amo na nga ginatawag sila, ginasunlog sila nga ati. Pero natapos niya gid, no? Natapos niya elementary, and then natapos niya iyang high school, and then naka-college siya. Natapos siya man ang iyang college. Kag sang pag-graduate niya na sa college, ang buto nga tinahagadan nga magpa-Manila, kay gusto niya makano nga makita ano hitsura sa Manila. So na pa Manila siya, naka-work to siya. But then ano niya, na found out niya nga daw doon di manami how. So nag-decide siya nga magpauli, magbalik diri sa Antique. May kanta si Dante Berriong, no? Magabalik kita ko sa Antique. Siguro amo na. Well, anyway, mga kabomba, padayon na natin diri sa second part na kita sang iyang istorya. This is from Toto Alex, sang Tobias Fournier Antique, and thank you sa mga pictures nga imong ginapid diri. The letter says, Tita Regine, amo to nga nag 3 months ako tita, ginhulat ko lang magsweldo. Kag nagplano ako mag-uli sa Antique.
Gintawagan ko ang tiya ako tita nga mauli lamang ko kay ma-review ako kag magbuol ka board exam. Pagabot ko sa Antique, pagka March, nag-enroll ako sa review center kag mayad tita kay gin-sponsor ka tiya ko do mga 2 months nga review kag pagka April, nag-take kami ka exam sa Iloilo. Pag-take ko tita, do okay lang man, daw wara man ako nakulbaan, kag may mga erasures man ko gani. Uli ako tita, ora ako kamaan kung makapasa ako o kung hindi. Kay daw di ako sure sa mga answers, kag may mga erasure ako abi. Kay sa experience kay iba akong kilala, kag mga bright pasanda, Tita Regine, rako man nabagsak sa exam. So nagabot nga mga sangkabulan tita. Nagabot ang pakaisa ko halin sa abroad. Ang nagbakal ka motor bala. Nag-agto kami sa lugar, kabana na, tapos naghiram ako ka touchscreen na nga CP tita. Tapos nabalitaan namon nga na-release na daw ang result ka board exam. Nag-search ako tita sa Google, kag ayawan ako pangita ka name ko. Kag di ko maintindihan ang nabatsyag ko tita. Syempre, rugyan ang pakaisa ko nga sara sa nagastos, tapos do ka marayha kung di ako makapasa. At last, tita, nakita ko gidman ang name ko sa nakapasa. Pasalamat ako kay first take ko lang, napasaran ko dayon. Grabe nga kalipay ang nabatyagan kapakaisa kag tiya ko tita, kay nakapasa ako. Kay nagbunga ang gingastos nanda. Pasalamat man ako sa parents ko, kay ang pagpamalbal nanda kauna kanakon, naging mayad ako nga bata. Amo, tita ang time. Nga hambal ko, swerte gid ako, kag dyan gid si God, nagaubay kanakan. That time, tita, una, ang titulo ko sa lugar namon, nga ako ang kauna-unahan nga nakagraduate sa college. Pangarwa, tita, ako pagid ang kauna-unahan nga naging professional sa lugar namon. I mean, nakapasar sa board. Dito ako nakaisip, tita, nga willing ako magtudlo sa kaparehas ko nga mga ati sa bukid. Kag very proud ako, kay rugto ako naghalin, kag nag-school dati sa bukid. Kag ma-encourage ko sanda, tita, nga maeskwela ka mayad, para maging parehas man sanda kanakon, nga biskan ati lang, nakatapos man. Basta, gapanikasog lang. I thought sundog-sundod lang ang ati, so ati kid gali. We have pictures, no? Siguro makita man natin dirang ang itsura. Di nagplano ako nga magpa-ranking sa district tita para magtudlo sa lugar ko sa bukid. Nag-inquire ako kung ano mga requirements sa district supervisor. Ginambala na ako nga kinahanglan ko pa mag-18 units para magtudlo sa elementary, kay secondary man ang course ko tita. Sa isip ko, tamad ron ako mag-school, kay wala man ako tigrastuson ron. Kaghambal ka course facilitator ko sa college, hindi ron kinahanglan nga mag-uniting, kay secondary man course ko, kag elementary man ang tudluan. Ahay, donaduraan ako kagana tita. Tapos habang tambay ako tita, may dyan ka mabatian sa chismis ka mga relatives mo nga. Baw, nakatapos mo daad, garing, wala man ti ubra. Nakasagad na sa akin. Karay alba. Do kasakit pamatian tita, kag do na pressure ako. Syempre, college graduate, tapos nakapasa pa sa board, tapos magtambay lang. Sa isip ko lang tita, sige, kay may panahon gidra. Sa hindi inaasahan tita, Tagalog pa. Ang kabatch ko sa college nga nakapasa man tana sa board exam, ka agriculture, kag may gurang tana nga police nga na-assign sa banwa namon. Tapos kay naman ana nga nakapasa man ako sa board, ginistorya na ako tita, nga kung gusto ko kuno mag-apply sa police, kay imawan ko mag-apply bugto na sa region, sa Camp Delgado, sa Iloilo. Dayon na paisip ako tita kung ano mayan.
Hasta nga nag-decide ako nga mag-apply na lang. Nag-process ako ka mga papers ko, tita. Kag bahul man ang bulig ka mga manok ko nga dragkol. Kag ginabaligya ko, tita. Ang iba, kag ginbuligan man ako kag ginikanan ko sa financial. Nagbaligya man sanda ka baka, tita. Daw mga 7,000 pesos lang man ang bayad na. Tapos, tita, nag-apply kami sa region. Nag-boarding house kami dyan sa Sagwa, Kakampo. Di, okay na ako sa agility test. Tita, syempre, kaya akong mga dalagan. Kita taga-bukid ako eh. Sa neuro exam ko, tita, okay man ako. Sa medical, tita, wala man ako problema. Kaya wala man guba akong unto. Kaya once nga may guba imong unto, tita, magastosan ka o sa papasta. Di bali, cleaning lang ang sa akon, tita. So, first time ko magpa-cleaning, tita, 26 na edad ko. So, until nag-announce na sila nga deliberation na, tawago na kung sino nakasulod. Abaw, hambal, 7 a.m. daw ma-start, tita. Tapos hulat kami hasta maghapon. Nagtawganay, tita. Nagtawaganay, 2:00 na, sang kasanagon. Bawa, early morning. Sa isip ko, tita, why na siguro ngalan ko dito kay nga daan why gid ko may pangayuan bulig while nga naga-apply ako. Problema, tita, wala gid man malawagan ngaran ko. Ti mayad batong ginbadihan ko, tita, nakasulod ta na. So uli kami sa Antique nga luya ang lawas. Do 4 kami nga wala malawagan. Pero ginambalan kami, tita, nga di kami mudraan paglaom. Kay next quota reserved naman daw kami. Kaginambalan man ako kabugto ka imaw ko nga pulis. Nga hindi mag-alala. Kay ako, next buliga na. Makasulod next quota. Ang mga imaw ko, tita, nagturo mga luha nanda. Ito ano bala? Nga pang-4 ron nanda nga apply? Wala gihapon kasulod. Pero akong tana, dawara lang. Kay first time ko palang tana nag-apply. So after mga week, tita, gintawagan ako kang pulis nga gurang ka imaw ko. Hambal na, kung gusto ko kuno mag-apply sa Special Action Force, SAF. Uy, controversial niya na isang SAF. Kay may recruitment sanda, kag kung interesado ako, tita, ma-report kuno ako sa police station. Di na paisip ako, tita, kung madayon ako o hindi. Kay wala pa ako ti idea kung ano ang SAF. Hasta nga nag-report ako sa police station, kagin istorya ako ka hepe nanda. Kagin explain ka na kung ano ang SAF. Di, nag-okay na ako, tita. Balik kami sa Camp Delgado, sa Iloilo. Tapos rako, istorya ka namon, tita, nga andot masaf ka mo, nga porte, kabudlay itong training. Sa isip ko, tita, bala, aron dyan, basta makasulod kita. Kag naisip ko, nga sarangan gani ka iba, ako pa nga taga-bukid. Tita, nag-swim kami dyan sa Sagwa, Kakampo, ang gaatubang bala sa Gimaras. Baw, pasado man, tita, biskan di masyado kamaan maglangoy, kay floating lang man ang qualifying. Hasta nga gin-schedule kami, nga daron ron sa Manila. Kundi nagbaligya pag itatay ko kang sangkabaka, amo gihapon, do mga 7,000 ang bayad na. Pang bus ko ron to, kag pang pocket money pa Manila, tita. Ang kanami lang, kay ang mga papel namon sa pag-apply sa Iloilo, amuron to ang mga papel nga gingamit namon pag-apply sa Manila. Bale, 36 kami kabilog, nga halin sa Region 6 ang nagpa-Manila. Kagrugto kami nagstay sa sulod kang Camp Bagong Diwa sa Taguig. Baw, rugto ko, tita, naranasan nga medyo budlay. Basta ga-apply pa lang, kay normal ang kulitan. As in, doraon mo gid ang pride mo. Kay kung hindi, kag gid makasulod. Kay rugto pa lang sa pag-apply, tita, rako, ron maagyan. Kay kung hindi mo makayanan, uli kaw nga luhaan, kay di mo nalampasan. In short, tita, nakasulod gid man ako. Nag-take oath kami, July 2012. Habang ga taas ka ng kamay ako, tita, nagturo man ang luha ko. Sa kalipay, siguro, tita,
nga daw sa ano bala, sa wakas, nagbunga gid man ang akon pagpangabudlay. Kay sa sitwasyon bala tita nga ang iba dyan, pamilya nanda nga importante nga adlaw ra. Pero naintindihan ko man tita, kaya siyempre rayo ang Manila, kaya hindi kaya nga mag-agto ang pamilya ko para mag-attend. Start nga nakasulod ako tita, may kabudlay sa training, pero sa isip ko, okay lang, kay rako man kami. Hindi man lang ako sara lang ang nakaranas, kag dapat makasurvive ako kay para sa future ko dya. Rako pa nga kabudlay tita ang mga na-encounter ko sa training. Hindi ko lang mahambal tanan, kay normal lang. Nga biskan diin kaw maagto, may kabudlay gid nga maagyan. Bag-o makasulod sa trabaho. Nadumduman ko tita, ang first nga vacation ko from training sa Calamba, Laguna. Pag uli ko tita, nagbakal ako ka portable nga DVD para may malantawan sanda sa balay. Kay that time, wara pati kuryente sa bukid namon tita. Hasta nga timing man. After 3 months, nakasaka ang kuryente sa amon. Kaya pagka next ko nga uli tita, nagbakal na ako ka TV kag GSAT para may kalipayan man sanda sa bukid. Di pasalamat ako tita kay Lord, kay gintawan na ako kang kabaskog para ma-survive ko ang mga trainings. Kag kung di dahil sa SAF, tita wara ako kaagto sa ibang lugar sa Pilipinas. Bali na-assign ako tita, Luz Viminda, Zamboanga na lang apart ka Mindanao. Ang wara ko na agtuan, kag ang dulo nga portion kang Luzon area. Kang 2015, na-assign ako sa Agusan del Norte tita, time kang Mamasapano, or sa 44 sa bukid man kami sa Surigao del Norte, ga operation man tita. Habang gapahuay tita, nabasahan namon sa mga group chat nga sige kunulok panay pa ka mga tropa pag hindi ron sanda kagwa sa area. Hambal ra ka mga tropa nga ga security pero medyo layo sa ila. Kang time kang Marawi siege tita, sa Manila ako, kay natabuan 2016 December, na-augment ako sa Marawi. Kagrugto pa ako nag-birthday, January 2017. Kag nanaog ako sa Iligan. Tapos sa mga 3 months ako sa Iligan, mga April, nagpa-Manila ako para sa schooling tita. Tapos amo na to, pagka May, nag-umpisa ang sa Marawi siege. Kag hindi naman ako pwede ibalik dito, kay nag-iba na ang akon opisina. At the same time, gahulat ako para mag-schooling. Sa kadya tita, nag 10 years na ako in service. Kadya lang nga July. Kag PMSG or SPO1 ron ang rank ko tita. Kag ang kasabayan ko sa region nga nag-apply tita, PO2 kag PO3 palang sanda. Kag dasig ang promotion sa amon tita. Kag pasalamat ako sa akon parents nga dyan lang sanda nga gasuporta sa akon, kag ang nami sa ila tita, hindi sila parehas ng iban nga parents. Nga kung man-ananda, nga may work ang bata nanda, kinahanglan magtao kagid sa ila kada bulan. Sila tita, hindi sila sanay sa kwarta. Basta may makaon lang sila, okay na sila. Amula na tita, kung time nga sarabog kaparay, gatawag na sila tita, para pangbakal nila abono. Kag amoron ra ang time nga kinahanglan makataugid ko kay talagsa lang sandaga pangayo. Balik kita tita sa istorya sa lugar namon. Sa kadya, darwaron ang naging teacher nga taga-amon, kagang iba nag-OFW ron. Kagang iba tita nga mga tao natak-an sa bukid, nagparanaog sanda sa ubos nga barangay nga rapit sa karsada. Dati, mga 30 houses kami, kadya tita, daw nga nasa 15 houses, kay nagsaraylo sa ubos. Kag ang primary school sa amon tita, hasta ron sa grade 4. Ang mga teachers tita, haling kauna, dyan gidrasanda, gadayon sa balay. Kag kung mag-uli ako tita, ginawa ko lang kapartida ka time ko, kay kinahanglan, makatukad gid ako sa bukid, para mabisita ko man sanda sa bukid. Ang mga tao sa baybay tita,
may ron man sanda maghambal ka namon nga ati kay halos may mga iniskwelahan ron mga tawo ka namon. Pero tita, may dyan gihapon nga hasta grade 4 lang gid natapos nanda. Kay sara, tama, doon sanda mag-eskwela sa baybay. Kay marayo, tita, kay dapat may madayon ng gid sanda sa baybay para hindi kapoy magtukadulhog. Kaysa kadya, tita, rako ron mga assignments kag mga school projects. Te, kung tupati mo gauli sa bukid, tita, syempre sa kapoy mo pa lang, di ron ikaw kahimo ka assignment mo. Kay mapahuway ikaw na lang. Ang pagka-craftsman ko, tita, dala ko man gihapon. Biskan diin ako ma-assign sa Mindanao, tita, gaagto ko sa Gua Campo, tapos tudluan mga bata, maghimo kang fruit tray or Madeira wave. Ginatudluan ko, tita, kag kung okay na himo nila, ginapabaligya namon. Kagang ila himo, ila man income. Kadamo ako mahimo, nga biskan ano lang, tita. Sa na, sa mga pictures, gatal na nung sila, gaubra sila. Damo ko maubra, bisan ano lang, basta wala ko obra sa kampo. Ang mapahambog ko lang, tita, sa sarili ko, ako ang una sa tanan sa lugar ko, halin sa nakatapos sa college, 2009, kag naging una nga tawo nga nakapasa sa board 2011. Kag naging una nga nakasulod sa government or stable job. Kag naging police pa, tita. Amora, tita, ang mga medyo may edad sa lugar namon, kag may problema sanda, tita, kung mahambalan ko sanda, gapati man sanda kanakan. Or gamayha man sanda. Kasi syempre, ako ang medyo nakaintindi, kag may posisyon sa komunidad, tita. Kag parehos ka iba, kung mag-uli gani, hala, painom ka mga tao, or hindi gani, pangayuan ka tao ka irimnon. Kaya syempre, nag-abot ka, manananda, may kwarta. Pero sa akon, tita, may sanda mangayo. Kay manananda, wara ako gainom, ka makahurubog nga irimnon. Pati sigarilyo, tita, wara ako. So ako, tita, kung makauli ko, nahidlaw man ako ka mga urobrahon sa bukid. Kisa aga panghalin ko kakarbaw, kagbaka, kung sako sanda, kagapang arado ako sa taramnan, tita. Kag iba ko pa nga talent. Tapos ginapanghambalan ko mga bata sa amon, nga eskwela ka mo kamayad. Kaya kung makatapos ka mo, kag magsunod sa yapak ko, may janron kita, nga pangayuan ka bulig. Hindi parehas ka una, nga wara gid tita gaaton nga nagaobra sa gobyerno. So amo dya, tita, ang pictures ka mga expertise ko, wala ko paganip mabutang ang iba, tita, kaya hindi ko makita mga pictures kundi nakasave. And we are about to start reading ang third part ng iyang story ni Toto Alex. Enjoy ka mo dira. Mga kabombo, panubalikan nato nini, and we hope matapos naton ang third and last part ng iyang story. This is KLP, kaupo din si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog,
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities. Balik kita diri sa KLP, just minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, and we're entering into the third part ng istorya diri sa aton ni Toto Alex. So, Tita Regine, ang ginabisihan ko tulad, ang project ko nga reforestation sa Bukidnamon. Halin pa kang 2019. Kaya nagsulod sa isip ko nga si Lolo Nadong or ang mga kamalaman kauna, gahambal nga amudya ang mga kahoy kauna, rugya sa aton, kagkadya.
Tita, wara ron ti mga kahoy nga parehas ka mga lawaan kadya. Ti ang ginahimo ko kung sa diin ako nga lugar ma-assign, kapang collect ako ka mga kahoy. Tapos padala ko or daron ko pa uli, tita. Mayad man kay todo suporta man sanda sa balay sa akon advokasya. Kaya mga una ko nga tanom, tita, 2019, lagpas 2 meters or 3 meters ron ang mga taas nanda. Tapos, baliwara ako gatanom kay hindi native nga kahoy, tita. Like mahogany, kag gemelina, kay invasive sanda, tita. Gusto nanda, sanda lang mabuhi sa isa ka lugar. Like mahogany, tita, tanom ka, after 5 to 10 years, mamunga sila. After 15 years, nanda, biskan diin lang matubo ang seeds. Kag after 20 years, tita, puro na mahogany ang gatubo sa lupa mo. Amo dya, tita, ang mga pictures sa gamay ko nga nursery. Pero wala ko lang mabutang ang mga natanom ko dyan man. Or ang mga natanom ko, so dyan man ang baby ko kasi nabad. Okay, so mani ang ato nga makita as of this time. Kag why nga native trees ang gusto ko itanom, tita? Kay ang mga non-native, hindi sanda kara makakontribute sa ginatawag nga biodiversity, tita. Kaya hindi man makaon ka mga sapat ang mga bunga nila, tita. Pero kung native, sa part ka Mindanao, bunga kang native trees. Ang ginakaon kang baboy ramo, kag mga hornbill nga pispis, tita. Kay gusto ko ibalik, ang dati nga kagulangan, kag rako nga pispis, ang bukid namon, tita. Kag ang mga tao sa amon, tita, pag-uling yapon ang pangabuhian nanda. Kaya gusto ko i-educate sanda, tita, kung ano ang dapat ulingon, kag hindi dapat pag-ulingon nga kahoy. Kaya hindi ko man pwede nga hambalan sanda, nga hindi na ka mamang uling. Kaya nga, tita, hindi man ko magatao pagkaon sa ila, kag wala man sanda iba nga kuwaan sa pagkaon nila. So, kada uli ko kadya, tita, gatukad gid ko sa bukid, kag mananom kahoy. Kay kada uli ko, tita, may mga kahoy ako nga ginabakal, halin sa ibang lugar, tapos daron pa uli. Ang problema, tita, kay kisa balikan ko, ay ginputos ron ka mga balagon, or di gani, ginharab ka mga sapat. Sa subong, tita, may isa na ako kaanak, kag nag 3 years old pa lang siya, kang September 30. Sinilang. Kag maayo, kay nakabuo pa ako, tita. Kay abi ko, hindi na ako makabata. Amo na, nga 36 years old na ako, tita. 3 years old pa lang ang baby ko. Kay kung sa imo, tita, kinahanglan din bila nga paabuto ng edad sa mga 28 to 30 bago mag-asawa. Hindi mo kinanla na, no? Kung ready ka na, go. Kaysa akong, tita, na-observe ko lang, ha? Once ang bayi, may edad na, budlay na magbata. Tapos ang edad mo, 30 na, way ka pa kahibalo, tita, kung makabuo ka mo o hindi. Kaya sa akong, tita, pag-graduate college, pagpamana, or pangasawa na, kay para mabalaan mo kung makabata ka o hindi. Ha, ha, ha. Kag-isa pa, tita, kung maglagpas ka na 30, tapos may trabaho ka na, wala ka na time mag-love life. Kay isa nga busy ka, pilion mo pa i-partner mo kay basi ang balon kang iba nga ano naman teacher siya, habal-habal driver lang na pamana niya. Wow, may mga amo pa na iya. So mo dyan, mga pictures ka mga lugar nga naagtunan ko sa iba-ibang parte ka Pilipinas. Gina-flash man dira, no? So mahambal ko lang, tita. Ang mga naagtunan ko nga mga manami nga lugar, wara ko dyan maagtunan kung hindi dahil sa work ko. Kagapasalamat ako, una sa mahal nga Diyos, sa pag-guide na kanakon, kung ano man ako kadya. Likewise, sa akon family, friends, kag sa PNP staff family. Amo man kay Auntie Femia, kag sa family na tita, nga wara nag-isip sa paggasto nanda sa pag-eskwela, nga kung wara dahil kananda, wara ako ka eskwela college, tita. Bahol gid ang pasalamat ko kananda. Sa kaparehas ko nga naghalin sa bukid, sa nakapamati sa istorya kang akon kabuhi, hindi dapat naton pag-imayha kung taga-bukid kaw. Babay, isanda kung ginahikayan or ginadiscriminate ang pagkatawo mo or tawgon kaw nanda nga ati, kay ako mismo makapamatuod.
nga biskan ati ako. Pero sa pagpanikasog ko tita, kag ang ginatawag bala nga swerte tita. Hindi naton mamanan kung diin kita daron kang panahon. Ti sa kadya tita, may ron man sanda magambak na akon nga ati. Kay manan nanda sa kabuhi nanda nga biskan ati naging pulis sa mangali. Ha ha ha. Kag sa course ko nga teacher, tita nabigo ako para nga magtudlo daad sa lugar nga ginhalinan ko. Pero okay lang, kay rugya ako nga profession, gindara kang kapalaran ko, kay enjoy man ako tita sa work ko. Kag kadya tita, rugya ako na assign sa Dueñas, Iloilo. Rako gid salamat sa pagbasa ka akon malawig nga sulat. Tita sigurado nakapoy ka ron. Once again, thank you very much. Toto Alex, kang Dao Antique. Thank you, Gid. Sir Toto Alex, kang Dao Antique. Wow. What a journey in life ang imong nga naagyan. Grabe ang imong nga track record sa inyong nga lugar. First person nga nakakurso. First person nga nangin professional. And first person nga naging police. Nakasulod no, sa gobyerno. Kagang manami sa tanan because sa imong pag-uli-uli dira sa inyo nga lugar gusto mo no nga may mabilin kag gina-share mo gid ang imong nga advocacy sa ila nga gusto mo ibalik kung ano ang katahom sang bukid sang una napunan sa makapispisan madamo sang mga daragkol nga mga kahoy and so that's why no kabay nga inang imo nga kapisan hindi man mahapos di ba nga magbagahi ikaw sa mga seedlings nga sa lain-lain pa nga bahin sa Pilipinas mo ina nga nakuha kag dalon dira sa inyo nga bukid para nga itanom kun tani no may nagasunod nga para maproteksyonan gid bala ang mga ginpang tanom mo na nga mga lawaan kag kung ano pagidira nga mga baskog no nga sahi sa nga kahoy tani may nagasunod nga nagabantay nga hindi maharab sang mga hayop kag hindi sila nga libutan na lang sang balagon. Well, I know hindi amo sina kahapos but we really admire ang imo nga effort and at the same time ang imo nga pagpati that you can really make a change dira sa inyo nga lugar. Di kun balikan ta lang, no? Ang imo nga ginhalinan. Who would ever think, hindi bala, ang somebody nga ginasunlog lang nila nga ati? Well, look at you now. And I'm sure sa ginsuguran mo ina, no? Nga proyekto mo, reforestation, dira sa inyo nga lugar. Kag siguro, because nakita ka man, no? Sa mga kabataan dira, kag sa mga kasimanwa mo man dira sa imo nga ginahimo I am sure sila man inspirado no kag they share ang imo man no nga pagpati nga someday may ara gid nga mihura nga ibilin inang imo nga effort sa karon and kabay magadamo kamo dira madamo pa ang imo nga mangin miyembro nga magbulig dira sa imo sa pagpananom ninyo sang mga kakahuyan dira sa inyo nga pinalangga nga kabukiran so that one day no tiway man kita nagabato diri sa kalibutan but katahom sang imo nga igabilin dira sa inyo nga lugar so you're a great inspiration hindi lang dira para sa imo nga mga kasimanwa dira sa inyo nga lugar sa bukid but para gid sa amon tanan-tanan so keep doing what you're doing. And I am sure damo kapagid no sang mga makabuluhan nga mahimo para sa imo nga kaugalingon, para sa imo pamilya, para sa aton nga pungsod. So padayon lang, madamong salamat Toto Alex kang Dao Antique.
Impunto alas 3, magabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gids ng pila ka mga importante ng mga apahibalo. Events apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluid. Balik kita diri sa KLP kag bag-o ka mo i-turn over sa kay Tuyang Ermitanya. Yari ana yung mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa mga semana tubtob Oktubre 8. Sa Oktubre 7, una nga biyernes ang bulan, ang tanan nga mga deboto kag bisan hindi deboto sa the Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pagtambong sa First Friday Mass sa Latolda sa amo nga adlaw nga magaumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, mga rock songs ang magalanog sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. So mangin kabahin sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa amo nga adlaw, kaupod ang Iloilo's Best, ang Binhi Band. Sa Oktubre 8 nga edisyon sang concert at La Plaza, magasigabong alas 6 sa gabi. Sa mga musical event na pulo ka mga matahong mga Plazuela Mags ang igapay raffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 9, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganahan sa Latolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magpakingbahin sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sang misa, pangayon naton sa Ginoo, ang tanan nga mga kabudlay kag mga pagtilaw nga ginapangatubang naton sa karon ang magaduso sa aton para aton pagid pabakuron ang aton nga pagtuo sa aton mahal nga Dios. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Mga kabombo, thank you so much, kid. I hope nag-enjoy ka mo. Bisan isa lang ang story, pero kanami man, no? Story ni Toto Alex, asang Dao Antique. Well, at least we're done. So, 3 parts nga story nga gipadala niya diri sa aton. So, buwas, panigabag-o nga mga istorya ang aton nga igadulong sa inyo. For your own stories dira, palihog i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much, kid. For today, mga kabombo, balikayin naman kita buwas naman. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon.